Ang Vision X Plus ay may lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Ayos yan! Mahalagang paalala, ang Vision X Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Masaya ang buhay, kaya inuumpisahan ko ang araw na kasama ang Premium D3. Taglay ng isang soft gel capsule ang pinagsama-samang virgin coconut oil, malunggay at vitamin D3. Tuloy-tuloy lang ang buhay. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang gana kay misis, laging matamlay. Pare, panahon na para magbago ang buhay mo. Uminom ka ng Turbo, ang kapsula na para sa mga lalaking tigasin. May taglay ng maka, kilala sa mabilis na pagpapataas ng libido. Kaya, subukan mo. Cellphone Plus Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Cellphone Plus Herbal Soap. Nakatutulong para maiwasan ang pagkulubot ng balat, dala ng stress. Para sa bata at preskong kutis. Cellphone Plus Herbal Soap. Healthy beauty sa abot kayang halaga. Mabibili sa malapit na butika. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, abi ko kung ginaabot ang nobya ko, may regla. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko na kung ginaabot sa wala kwarta. XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ay, ako si Dan, isa ka professional boxer. Sa adlaw ng training, hindi ka malikawan ang pagsakit sa akong kalawasan. Gani, bago pa maglala ang panlaki, nagatake ng akong sa Sister Pain para dire-diretso ang training. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga butika. Mga katropa, exciting dito! XFM, katropa mo! Ang nangungunang radyo, pinapakinggan nyo. Mga katropa, kami nang bahala sa inyo. Sagot na namin ang kulitan na tawanan na palagi sa balita at kaalaman. Butenga ang ngiti mo, exciting dito. Saan man sulok ng mundo, kami ang katropa mo. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. Katropa mo, katropa ko, XFM. Katropa ng lahat, katropa ng bawat Pilipino. XFM. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol Iloilo, alas 7:19. Bullseye! Bullseye! Mayong aga sa inyo tanan, an exciting Monday morning sa tanan naton sa mga tagpalamati dari sa XFM 100.7 MHz. Nagapalayag ng palatuntunan, Bullseye. Bullseye! Bullseye! Welcome to December. How's your preparation for Christmas and your preparations for New Year? Bullseye! Bullseye! It's already Christmas season sa aton diri sa bilog sining Pilipinas and sa tanan sining naga-celebrate sang Christmas. Amo ni nga bulan nga medyo ang tanan sini makasiling kita nga ara sa mood nga masinadyahon bangod kay ang December nag-offer sa aton sa madamo sini nga mga opportunities. Opportunities para sa mga ihada kag ihado kay madumduman sila ni Maninoy kag ni Maninay. Opportunity ini para sa mga Maninoy kag Maninay labi na gid kon nag-ayadan ang pangabuhi sang ilang nga mga ihado kag ihada. Sa tanan sini nga mga kauturan naton wherever you are, our greetings sa tanan sa inyo of Merry Christmas and may we have a prosperous New Year. Sa ato sining pagparagad dari sa XFM, we're broadcasting live sa Lot 13 and 20, Villa Consolacion, Barangay Tabuk Suba, Haro, Iloilo City via 100.7 MHz. Sa morning frequency sa una sang Z100. Sa gihapon upod ang inyo sining katrupang Josil Banias.
Ari kita sa pagplastar, pagtalakay sa madalagko sining mga issues and developments sa mga balita ng kinabo dari sa aton sa siyudad, probinsya sa Iloilo, kag kabugusan sining Pilipinas and even ang mga balita abroad. Well, sa inyo tanan mga abyan, manayanaya ang nawong sang tanan bangod kay ti Christmas Day is coming, bisan pa hindi Christmas, pero ang mga may kulokwarta every day is Christmas Day sa mga maalwan. Bangod man mga abyan kay uay man kuno ini sang bulan kag petsa ang paghatag. Basta sa kabubuton lang ang pagbulig. Hindi man lang ang paghatag but ang pagbulig espesyalmente. Amo ning pinakimportante nga mensahe nga dapat naton ipalabot sa isa kag isa. Nga ang tanan mga abyan has the right to celebrate. May kinamatarong para mag-celebrate. Ang pinaka-importante nga marigalo naton sa aton isig kapariho is ipabatsyag naton sa ila nga pariho mo, pariho ko, sila importante man diri sa ibabaw sang kalibutan. Kung may sulusubra, i-share man sa mas nagakinahanglan. Sa mga kauturan ta, ang Christmas actually, amo ni ang tiyempo nga ang tanan, pati sa pangutang-mangutang para lamay pang Noche Buena kag Buena Noche. Ang Noche Buena, amo nang ginapreparar naton para sa Christmas, kag ang Buena Noche, amo nang ginapreparar naton sa pagsug-alaw sang bag-ong tuig. Ano naman ay han ang aton mangin kapalaran sa 2026? Bao kung pinamutos ta siguro itong bilyon kag trilyon pesos nga kinawat sa gobyerno sa mga kawatan, siguro lipay ang tanan, no? Bangod mga abyan kay dako ato nga kwarta kon tani nga makadto sa mga projects. Tani kon dari sa aton sa Iloilo, abi gintingob man ang tanan nga mga budgets agud to nga ipaubra sa mga problematic naton sining mga lugar para nga mabuhin-buhinan ang pagbaha sa tion iya sang tig-ululan. Siguro namo nang nalipay, debla? Look what happened sa ato sining mga gin-construct nga mga esplanades. At the same time ang Sunset Boulevard. Ini gindugukan kag patronize sa mga Ilonggos and even foreigners. Natalupang dan kita bangod sina. Kalakip man ang mga ginhimo nato sila nga mga efforts. Agud to nga ma-preserve ang nature. Agud to nga mabalik sa aton komunidad. Ang mga kasalanan tang ginhimo, ginakoreksyonan taman by way of planting mga trees, by way sa pagpananom sa mga tanom sa higad sang baybay that could prevent sang massive sining flooding and erosion. Dokonami lang, no? Kung ma-headline ba lang Iloilo, ma-headline ang Iloilo City nga isa sa mga ginatangla nga modelo sa patagya mga biyansang construction sang mga flood control projects. O galing kay ti may ara kita ginapabugal nga mga projects, especially sa flood control, beautification, just like that of the Esplanade. Ang problema sini nalibutan man kita sang problema man sa mga proyekto. Bangod mga abyan sang kasakon sang tao. Kay gusto lang sang iban nga may ara balang itudlo nga project even though nga kon tani ginplanuhan ini para mas makabulig sa aton. So kamusta ang inyo sining adlaw, your Monday, entrada kita sa December, and on Thursday fiesta iya sa Santa Barbara. December 4, mamiesta ka mo sa Santa Barbara. We don't know kung ano mga activities sa Santa Barbara, ha? Amo ni nakagawian naton, tradisyon naton nga mga Pinoy, may fiesta kita eh. May ginatawag kitang patronal fiesta kag may municipal fiesta. Ang iban nga mga banwa ginatingob ang patronal fiesta kag ang municipal fiesta. Ang municipal fiesta ang iban sini ginasandig nila sa pag-create, pagtukod sang banwa. Daw birthday sang banwa. Ang patronal fiesta is in honor of the patron saint sang Romano Katoliko, sang simbahan sa lugar. So ang iban sining banwa may duha ka mga fiestas, the patronal fiesta and the municipal fiesta. Pareho sa Mandurriao, debla? Duhang fiesta sa Mandurriao, kay lain ang patronal fiesta, lain man ang fiesta iya sang Mandurriao community. Pero ginapaninguan ini nga matingob na lang bala sa isa. Magasto man nga way ka gidabalik daw ano lang ang gwa niya, dead investment. Dibla? Investment in the sense ti ikaw dayawon ikaw sa mga nagapamistas niya, grabe handa ni katropang Alex sa spato.
Ha? May litson sila nga manok, may litson nga baboy, may litson nga baka, kag may litson nga kanding. Nalitson gid man ang kanding, how? And initanan mga biyan ang iban sini nagapangutang hasta sa Bombay. Sako ang lambatana is Bombay subong. Ha? Kaya nga ang hutek permi pwede ka renew. Alas 7:26 sa ato sini nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Pwede ka mo makaparticipate sa ato sini nga pagparagad. Ipadala lang inyo sini mga komento, inyong mga reaksyon, kag opinion sa mga issues nga nagakinabo sa aton palibot, kalakip man ang mga issues nga aton ginatalakay diri sa XFM sa palatuntunan Bullseye. I-comment lang ina sa aton nga live Facebook streaming sa XFM Radio Patrol Iloilo Facebook page kag sa XFM Iloilo 100.7. Sa mga tagpalamatita sa kutob sa marabutan sa ato sa nga pagwaragwag, welcome na sa first day, maiden edition sang programa ta sa December. Natabuan gid abi nga entrada is December 1 December 1 gali is a Monday. Entrada gid sa ato sa nga pagpangaragad ang December 1st. At the same time, sa mga kultura naton nga naga-monitor online wherever you are. Nagamat-amat na masinulubon ang guya sa mga OFWs. Why? Because kinanglan nila ma-meet man somehow ang maginaayo sang ila na bilin diri sa Pilipinas nga mga mahal sa kabuhi, ila bataan, bana, and other relatives ginikanan. Why? Ti gapangayo na nga yan to daw gupat na gid sapatos ko, size ko selling niya 7. Tapos mahambal na nga ba daw ay gid kami sang ihanda sini sa Christmas basi may sulusubra kada padaliman abi kami. So amat-amat na masinulubon ang guya subong sa ato sa mga OFWs kay nga kinanglan lang magbako-bako tubra at the same time during the time of celebration sa 24 𝐷𝐿𝐵 kag 25 sila maga-celebrate sang Christmas away from their families and loved ones. Kaya nga dito sila sa abroad, kontento lang sila iya sa video call, kontento lang sila sa voice call, kontento lang sila magbukad sang tanan nga mga pictures kay na pang-send nga kinalipay ang miyembro sang pamilya nila, pero gatulo ang luha nila sina behind sang ilang mga yuhom sa kamera. Gatulo ang luha in the sense nga sila away from their families and loved ones kag padayon nga bako-bako sang ubra to, they cannot join even though nga sila ang mas nagapangabudlay itdako. That's why we will sa ato sa mga kauturan be thankful nga ang inyo sa nga mga relatives, loved ones nga to dito sa abroad is very very supportive sa inyo. Kay nga without them, ano na lang aton nga December sini, ano na lang ang aton sini nga Christmas kag aton sini nga New Year celebration. Daw ay pa ko kabati kalupok subong sang firecrackers daw kapigado gid, Daw gaamat-amat na gid man luya ang firecracker business industry diri sa aton no sa syudad sa Iloilo. Kaya daw ay pa ko kabati nga may nagpalupok firecracker sa palibot abi. Kaya ang ginasapar subong kung anong palamahawon, palanyagahon, kag palanya punon. Tituod man, palukpon mi mo ang piso mo nga rebentador, isa lang nakalupok, pagkatapos adyos ng piso. Ang hambal kakilala ko ganing sugarol niya, taya mo na sa scatter, basic niya sa scatter ka pa. May tsansa pa sila ma 3 folds, may tsansa pa sila ma 100 times, ma 200 times, ma 600 times. Pero ang dako nga tsansa, ti mapierde ka It's already 7:30 in the morning sa ato sila nga pagparagad sa palatuntunan Bullseye. Now, kahapon, ang naglaline sila nga mga grupo, nagiwat sang trillion peso march. Dari sa siyudad sa Iloilo, it was attended by several thousands of participants calling for, number 1, transparency sa ginakondak ng mga investigations. Why transparency? Kay hindi transparent ang ina-conduct subong ang mga investigations even though ngang ICI, sino nagtugod sa ICI? The President. Sino ginaimbestigaran? Dapat dalang Presidente. But do you think ang ICI will investigate up to the level of the President? Because they were just appointed by the President. Number 3, ang ICI nag-operate by virtue of the trust and confidence sa mga miyembro sa Presidente. So tanan mga biyan, ini sila nagakuha sang command halin niya sa Presidente. Tikon ikaw ginbutang dira nga ICI member
Pagkatapos, will you investigate the one who appointed you? Daw kabudlay siguro. Nga aman nga nakalabutan nato ning istorya because the level of corruptions nga nagkinabo sa flood control projects nagalabot karon sa doorsteps of Malacañang. No less than Saldico nag-mention nga he delivered money in behalf of the president. So with that, ladies and gentlemen, they are calling for transparency. Ama nag-rally ang mga nag-participate sa trillion peso march. There is a siyudad sa Iloilo headed by the Roman Catholic Church and several church leaders of the different sect or sektor sa ato sining relihiyon. Kalakip man diri ang mga people's organizations nga nag-upod. And dito sa Manila, may rally man kadamo sang venue, may ara sa Luneta, may ato dito sa EDSA Shrine and several other areas sa Manila. Pero they were not able to gather substantial number compared to that sang rally nga ginhimo sang Iglesia ni Cristo. May rally man somewhere in Mindanao, may rally man somewhere in parts of Visayas, and dito man iya sa Luzon area. Naong pamangkot sini, kay they are calling for transparency. Kay sino tayo ni ginapatuhoy sa tanan nga mga gin-appoint sang presidente who are conducting investigations, and that includes those nga ginpili naton nga nagabugos sang Senado kag sang Kongreso. Pero ang Kongreso, why nakita sang asahan pa da? Why? They already terminated their investigations. Hasta naman ang satikal karon iya ang taga-Congress. If you are really a representative of the people, and if you really value the mandate halin iya sa imo sining mga constituents, why not conduct an investigation? Para ma-vindicate yung kagalingon ninyo, para mapakita nyo sa tao that natawag nila kasi nga the love of people begins tawag nila bala nagaumpisa kuno akon pagpalangga sa akon pungsod when my love for my personal interest ends. Tiniyang hindi pag-conduct sa investigation is just to make a peace with their personal interests. Kaya nga, maulamid sila dramo, kay kuno ang insertions, kaubrahan sa mga senador kag sa mga congressmen. Why the Senate is still continuing its investigation even though may mga kritisismo? Ngang House wala. Right now, they are trying to say nga ang insertions nga mo ini ang ugat sang korupsyon nga nagkinabo more than 200 billion ang insertion pa lang sa natabo ini ara sa bicameral conference committee. Tikon sa BICAM, only few congressmen ang na-involved. Only several or few members of the Senate ang involved, and some of the cabinet secretaries nga to dito to defend sang national expenditure program sang presidente nga dapat masulod bisan pa may insertion ang mga senadores kag mga congressmen. Now, with that, nga wala sila nag-conduct sang investigation. Kay nga may insertions man sila. Tiya mga senador, almost all of them, not all of them, but almost all of them, or most of them, may mga insertions man. That's why nga sa Senado, labi na gid sa members of the Senate Law Ribbon Committee, dapat sini nga mangin transparent man sila kag ila sini nga i-divulge kun bala may insertions man silang nabaton. Kay there are those nga nagasiling nya way takon gagamit kakon siling nga pork barrel kay ti may discretionary fund gina-provide para sa mga senadores ka mga congressmen. Sa mga senador hindi na magdubo 200 million every year. Sa mga congressmen daw 75 subong daw gin-increase to 150 million every year. Amo na ang pork barrel sa mga senador kag congressmen. Karon aside from that, ang iban kuno way gagasto halin niya sa pork barrel, pero dako gali ang ila insertion. Now, that is for transparency. And they are calling for isa diri is accountability. That each one of them must be accountable. Dapat ipresentar sa tanan nga may mga insertions nga amo ni ang gindangatan sang akon ginproponer, gin-identified sang akon sini nga mga projects nga produkto sang insertions or if not sang ila sini nga discretionary fund.
O galing wala eh. Ang ibanda, grabe magbatikos, grabe lang maghambal nga. Amo ni amo to, may ara sa nagastos ang kwarta sang banwa amounting to amo ni. Remember, ladies and gentlemen, while, according to Senator 𝐁𝐔𝐋𝐿 Escudero, you are pointing a finger towards me, 3 fingers goes back to you. Tatlo ka mga tudlo ang nagabalik sa imo. That's why we are calling for accountability also sa tanan niya nakabaton sang insertions. Kung balama projects fully implemented, why? Ginamonitor nila na ang tanan niya mga identified projects nila, kung silang proponent, gina-identify nila ini tanan kag gina-monitor kung bala na implementar o kung wala. Hindi pwede nga hindi nila pag-i-monitor kay nga amo niyang ginapahambog nila, amo niyang ginatikal nila, kag amo ining ginabangin nila sa aton nga may ginhatag sila nga project kung diin man ina nga lugar. Ti pagkatapos why ninyo gina-monitor kung bala ini na-comply, kung ini bala ang na-implementar, na ini bala nga project na tapos o kung ini nga project bala na ubra na. Hindi pwede. That's why if they're saying nga I don't know, wala pulos klase ka politiko na. Why sa kahibalo, ginpunduhan niya, siya nag-identify. Why sa feedbacking? Hindi pwede nga wala feedbacking. Balibad lang na nila subong because we are being confronted by this problem on flood control corruptions. Actually, wala lang nila sentro sa flood control, kundi sa tanan yung mga projects nga gina-implementar via DPWH. Ang liability sini may liabilidad bala sila isa-isa? Ang mga may insertions kag may mga projects implemented, ano ang mga liabilities nila da? Ato ni mga biyan nga isa-isahon dari sa ato sa nga pagparagad sa palatuntunan bullseye. Ti may rally, it's a trillion peso march. Why trillion peso? Kay nga ang budget insertions way back since 2022 up to now amounted to more than 1 trillion. Doon nagalabot ganini 3 trillion pesos. For the past 3 years, 3 trillion pesos ang nagkadto sa budget insertions nga ginatrabaho either sa plenary pa lang sang House, sa plenary pa lang sang Senate, and even some government agencies may mga insertions. Kaya sila man lang ito ginistoryahan hindi transparent abing ila sila nga deliberation. Unlike sa sesyon sang Kongreso, both chamber, the Senate and the House, may live stream sa bicameral conference committee, sila lang to. Ang hambala ni Kaiban, siya ti daw nagpangapi man lang kita kag nagpamahaw kag nagpanyaga kag pagkatapos nag-say goodbye to each other and nag-handshake with each other. Congratulations. Why kita kahibalo? Diba? Amo ini ang ginatawag naton nga supposed to be essence of transparency. Now, ang pinakamasadya sini kay daw naglatom na ang ginatawag sini nga korupsyon. May korupsyon nga gina-identify sa Bureau of Customs, may korupsyon nga gina-identify sa Department of Agriculture. May korupsyon pagid karon nga ginpagwa si Congressman Leveste o Batangas. Nga may ara insertion ang DPWH kag iban pagid sini nga mga government agencies. Amo ni karon ang ginademand sa DPWH. Sa 2025 budget, may insertion sila mismo, sila sa departamento. May insertions pagid nga ginproponer for the 2026 budget wherein sige ang deliberations right now sang both Chamber of Congress. Di ba may budget deliberation subong? Because they need to pass that before the year ends para nga hindi mag-operate ang Pilipinas under reenacted budget. Kaya hindi pwede mga projects kaya ginproponer subong hindi na pwede mapunduhan kung reenacted. Ama na punduhan na to sa nagligad, hindi pwede nga punduhan. So, initanan, makunal ang mga constructions. So with that, ladies and gentlemen, ginpamangkot si Congressman Leviste. Congressman, ano ba yung pinaka mataas na posisyon sa gobyerno na mayroong insertion? Tambal ni Congressman Leviste, sila niya halos lahat ng departamento mayroong insertion sa 2025 and the proposed 2026 budget. Kita nyo lang gid, ladies and gentlemen. Huwag gid kadudlaan. Ha? Kaya nga, basta gani kwartang paghambalan, yun di kakakya.
ginaawayan inayasang magpamilya gani, di ba? Pero kung everybody happy, ladies and gentlemen, nobody would like to talk. Daway ti may gusto iya nga maghambal kag mag-divulge sini. That's why pa sa may nag-ako, tanawa ba lang natabo lately sa problema nga ini? Sino ang una nga nag-ako nga may ara budget insertions? Anong hambal sa presidente from the very start? Hambal sa presidente, hindi ako natutulog ng halos 1 linggo kasi ni-review ko ang budget, the General Appropriations Bill submitted by the Bicameral Conference Committee. Meron akong vinito nga may nadiskubrihan nga masobra 200 bilyones nga insertions. And right now, no less than the President is very much convinced. There's no reason that he will hindi siya ma-convinced because ara na may mga ghost projects nga insertion ang pundo wala nagagi sa National Expenditure Program. Why? Diba? Ang pamangkot sini, if we speak about sa ginatawag sini nga command responsibility, the buck stops with the office of the President. Kung natabo man ini, dapat nga may dasig sini nga corrections. What was the order given by the President in order to stop all of this investigation? Investigation cannot stop corruption. Pero dapat changes, dasig sini nga changes as far as policy ang paghahambalan sa naglanan sini nga departamento. Let's say for example, an immediate nga pagpauntat sang tanan nga mga projects for the meantime while ang tanan sini nga mga projects supposed to be implemented is subject for an investigation and review of each and every department. Una, dara reviewon ti National Expenditure Program and the General Appropriations Act. Kung bala, ang NEP versus DIGAA, di indira ang insertions, and it must be explained to the people. Pila ang difference between the NEP, National Expenditure Program, which is the executive budget proposed, versus the General Appropriations Act, ang ginaprobahan sang both Chamber of Congress and finally signed into law by the President. Galing kay wala mahinay bangod man kiti ang rason kung patiyanta si Congressman Liveste nga halos tanan niya departamento may insertion. Who will investigate who? Sino may investigar kay sino? Kay daw naglatom na ini ang ginatawag nato sistema sang corruption. That's why may rally kahapon. It's a ₱1 trillion march. Now, we'll be checking dugay-dugay sang kabugusan sining sitwasyon dari sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. We don't know if we can get into the line of Monsignor Militondo Dong Oso, the one nga nag-lead sang investigation. May mga worries ang nag-lead sang mga rallies. Kaya tikon may mga negosyo sila, they are being run after by the government according to information through the Bureau of Internal Revenue, the BIR. Ti may gin-divulge man si Senator 𝐰𝐕𝐄 sa BIR nga 70% of the supposed to be i-collect nga amount sang gobyerno in the forms of penalties and taxes, ini mga abyan nagakadto lang sa bulsa sang iban. 70% goes to the pocket, 30% goes to the coffers of the government. 70-30 ang sharing 7:3. Ay daw partidahanay nila, isa imo, duha akon, tatlo imo, apat akon ba daw amo na? Upod ta si Matereon si Monsignor Militondo Dong Oso sang 𝐻𝐔𝐋 Haro Social Action Center. Siya gid sini ang isa sa mga patigayon, nag-lead agud to nga ma-materialized ang ₱1 million march against corruption yesterday diriya sa aton sa Iloilo. Monsignor Oso, si Katropang Joe Salbanya sa XFM Iloilo. Monsignor, good morning. Katropang Josel, mayong aga, kag mayong aga sa mga maukod nga nagasunod sa aton pagsugilan. Salamat gid sa tempo ni Monsignor Oso. Monsignor, kamusta ang inyong sining overall assessment sa ginhimo naton nga ₱1 trillion march yesterday, Monsignor Oso? Una, gusto kong stress, it was a peaceful expression of righteous anger. Ikaduha, nabatian naton
ang balakuon sa nagkalain-lain nga sektor. Ikatatlo, may mga nabatian kita nga mga revelasyon na hanungod sa mga proyekto nga tama ka questionable diri sa syudad kag sa probinsya sang Iloilo. And we hope nga ang siling sang aton arsobispo ang pagbaga mapadayon hasta nga magdaba-daba inang baga. And so far, na-achieve naton, Monsignor Oso, ang gusto naton sining malabot sa pagpatigayon ta sang million peso march yesterday, Monsignor. Katupang Josel, trillion, hindi million, ha? Oo, trillion, I'm sorry, trillion peso. Kaya din sang 2023 lang hasta 2025, sa pagpungko sining presidente, sobra na 1 trilyon ang nadula sa kabansang banwa paagi sa flood control projects pa lang. Kag ginakalipay naton, yes, na-achieve naton ang handom naton. Kaya isa man lang ang aton handom diri na ma-air out, mapahayag, mabandilyo sa tanan ang aton righteous indignation, righteous anger sa makasuluka, makahuluya, kag makaulugot ng pagpangurakot sa aton pungsod. Samtang sa pihak na bahin, 15% sang pamilya nga Pilipino nagasiling, naka-experience sila sang gutom the last 3 months. Kag 50% gid ang nagasiling, imol sila. Yet here we are, ang kwarta nga para tani sa common good, para sa kayo sang tanan, nadula. So, na-achieve naton sa aton pagtinguha na mabatian kita. And yesterday's mobilization was historic in the sense nga katrupang Josil, 33 years na ako social action director. Kahapon lang natabo nga ang tanan nga archdioceses kag dioceses sa bugos nga Pilipinas nagpatigayon sa katulad nga paghublag. Ang kadamuan gid dulungan, pero ang iban sang 29, ang iban gani subong pangaadlaw. So nagsabat ang bugos nga simbahan Katoliko sa Pilipinas sa pagpahayag sang aton kaakig sa pagpangawat sa kabansang banwa nga tani matupa ina sa common good, matupa ina para sa kaayuhan sang bugos nga pumuluyo sa lingkungsod. Oo. Nami pagid sini kuntani mag-akto na mga dapat mag-akto sini Monsignor Oso sa mga concern sa ginapalabotang pamangkot talang galing subong sini Monsignor Oso. Sino dapat sini mag-akto kay tikon sandigan tabi mga information siya nagagilinuwa Monsignor Oso bao daw halin sa barangay pakadto ni sa pinakamataas nga posisyon daw dalasa dari Monsignor Oso sa corruptions. Correct. Kahapon gani katrupang Josel kay ginkulabos kita sang oras kagagar linakat ng iban nga nagpartisipar. Isa tani sang ihambal ko kay swamp ako sa mga reklamo. Abi nila katrupang Josel daw kita ombudsman eh. May reklamo parte sa kapitan nga abusador. May reklamo sa mayor nga daw diktador. May reklamo sa hindi lang palpak nga flood control, palpak nga merkado, palpak nga tulay, palpak nga health center, palpak nga bulutuan. Kag may reklamo sa illegal quarry. It's all over the place, no? Kag sa nasiling ko na, binapasalamatan naton ang kahigayon na ang pagbulog sa tanan sa sining kahigayonan nga mapahayag naton ang aton righteous anger. Kag nagalaom kita ang ombudsman magatrabaho sang husto. Kay siya ang protektor sang aton pungsod, protektor sang interes sa mga pumuluyo. Kag kung hindi siya maghulag, parehas ang nagligat na dispensasyon, nasubuan ako kung anong posible nga matabo sa aton. Magalala na din lang aton sitwasyon or tungod sang kaugot sang tao, ini mangin madinugoon. Gani antes ina matabo, hindi ini pamahog. Kabay seryosohon sang ombudsman, seryosohon man sang sandigan bayan, ang
pagbista o kung pag-investigar o kung ang hearing sa nagkalain-lain ng mga kaso nga ipaabot sa ilang talatapan. In short, sinimon Senyor Oso, as long as hindi pa maktuhan ang ining mga grievances sang tao, as long as wala pa sang satisfactory result ang ginahimo karon sang gobyerno, magapadayon ining hublag protesta, Monsignor Oso. Yes, katrupang Josil. Klaro ina sa amon sa Social Action Network, kag diri sa KKK. Ang pirmi namon nga binasiling, this is a long-drawn advocacy. Hindi ini naton mapatapos, mapaunta tungod nagrally kita sa kaduha ka beses. Ang amon lang nga kabay, ang vigilance, ang pagkamabinantayon sa isig naton ka Ilonggo, napukaw, kag nagabaga inang pagkamabinantayon. Kag kung maghugpong kita, together, we can put a stop to it. We don't know, Monsignor Oso, kung mapatawhay tang balatsagon sa tao, kag somehow malabot naton almost to the level of satisfaction kung may mapreso na, Monsignor Oso. I believe so. Oo. Pero, hindi kita dira magkampante, hindi kita dira maguntat. Kaya abi nato, nabi katrupang Josel, kay nag-insa kita na okay na kita. Then we realize we are not okay. Kaya we jump from one thief to another. At kung ni Cory Aquino, abi naton, okay na kita. Siguro si Cory way makapangawat, pero may kamag-anak incorporated. No? Inatungod, naghuyang, nagtahaw ang aton pagkamabinantayon. So ang amon pang agda sa pagpatigayon sining duha na kahugnat nga trilyon peso marks, hindi pagpahanuguti nga magbahaw ang baga sang kaakig, hindi natin pagpahanugutan nga pabayaan nga hindi mangin mabinantayon sa mga public servants naton nga magbalik naman sa among nga sahi sang kalakasan apisar nga may mapriso na. So bisan may mapriso na nga dako nga buhaya, kay subong dalo-dalo pa lang siling ko ang napasakaan nila kaso. Bisan may mapriso for plunder, hindi dapat nga mag-untat kita sa pagkamabinantayon. Vigilance should be there. Kaya siling ni Thomas Jefferson, vigilance is the price of freedom. Ang compromise ni kung may mapresong pamangkot sini Monsignor Oso, sino ayhan dapat ang mapreso para nga makalabot kita somehow sa level of compromise ng tao makasiling, okay, the government is acting. Da mabulubudlay sabton ina Monsignor Oso, pero amo nang dako nga pala mangkutanon karon kay tikon pamangkuton walang isa-isang tao. May ngalan gi silang isambit, Monsignor Oso. Karon kon hindi abi makalabot sa punto nga ina siya nga tao abi malabot sang galamay sang kasuguan ta subong maano ayhan matawhay ayhan ang balatsago sa tao, Monsignor Oso? Hindi ina mapahamtang, but I hope katrupang Josel malabot naton kaya ang aton singgitan lahat ng sangkot dapat managot. Do kabudlay Monsignor Oso subong kay may mga investigations being conducted. Kung sandigan talang actually ini tanan mga unless otherwise reduced into an affidavit, the corruption is right now knocking at the door of the office of the highest position of the land, Monsignor Oso. Do kabudlay bala tung karon ini sa muna nga pamaagi that ang tao kung hindi decisive ang actions nga makita nila coming from those people sitting in the government, makahambal sila nga daw why gihapon tupa bala, Monsignor Oso? Gusto ina, no? Pero gusto namon magpati. Kay tigin pagwa na ni Saldico nga ang magtatay involved. Hindi na magtatay, pamilya gud eh. Ginhinambitan niyang presidente sang Pilipinas, ang bata sang presidente, ang asawa sang presidente. O galing, as we speak, katrupang Josel, Marites ina. So ginapanawagan natin si Marites Saldico, come home. Kaya hindi natin ina pamatudan kung hindi kaya magpirma, mag-execute sa imong formal affidavit kag magpresentar
Saan ginasiling mo nga may resibo ka? So come home. Ikaw ang liabi di resibo. Hindi ka maghadlok. Kaya kapasunin na siya nga patyon. Ba, sinalalaw ka lang. No? Nangisog ka maghambal kay malayo ka. At tubanga, come home. Kung kinahanglan nga opdan ka namon, we will do that. Proteksyonan ka namon. Pero basta, equally, ikaw man na Batman. Kaya nasubuan man ako abi ka trupang tusil. Nga masiling siya, way siya sing nakuha. Kaya langas-langas ko nga sabat, sigurad kung sa kabataan natin subong Sugua bala bata mabakal. Ang sensilyo ay ginabalik, pro. Di la. Maayo pa bata sa iya sa mo na nga ilikoton. Hindi ako magpati. Nga ngalan niya all over the place. And here he is claiming kasi inadlok siya. Nga una gid siya prisuhon. No? So, for the sake of the country, for the sake of the common good, come home. Kaya ang amon niya, bisan sinpo, bisan Malacanang pa, gusto naton pamatudan ang ginhambal ng Congressman Saldico, come home, execute a formal affidavit, and let the process roll on. Okay. Sa mga previous sining mga hublag protesta, Monsignor Oso, ang Simbahan Katoliko, dako sini ang nangin papel niya. Right now, kung sandiganta lang ang information, si Saldico ang may pinaka-exclusive sining mga revelations. Revelations pa lang kiti, wala pa ma-subscribe into an affidavit form, Monsignor Oso. So if in case kayang worry, subong niya, basi patyon ako, kag pagkatapos, saling niya, bayluhan naman ang pangalan, balasang airport, sang halan ko. If in case, he's willing to tell all, willing man sini ang nahambalan na iniayhan sang simbahan pangkabugusan, simbahan Katoliko, Monsignor Oso, that if he is willing to tell all, mabulig sa proteksyon sa iya ang simbahan Katoliko para mapagwa ang kamaturan nga iya ginaklaim, Monsignor Oso. I think hindi na natin maduha-duhaan. Bisan wala ako sa information nga ang CBCP formally nag-offer o nagsugilanon na magabulig. Pero ang records ng simbahan in the past, makita naton nga wala nagapabaya. Kung ang kabuhi sa isa ka testigo, ang isa ka whistleblower, mabutang sa alang-alang. No, lately, nagwa sa prisuhan atong sa CTA, no? Wala man naton nga simbahan man sa to ang nagbulig sa iya. We will not hesitate. I think ang pertahan sang simbahan bukas para dira. Nang inahambal ganin nila, Monsignor Oso, no, sa inyo man ini naghalin, kabati man ko sa misa sini. Ang simbahan ko no gintukod not only for the saints but most especially for the sinners mo. Basta gahinulso lang, Monsignor Oso. Correct. Anong pulos kapag kasimbahan kung puro santos lang ang ara na? We lose the mission. That is why kung mag-sermon kita katropang Josil, magsiling sila kung isa daw mapintas dila ko, ang handom naton, madisturbo ila konsyensya. Kung madisturbo gani, mapamatian nila ila konsyensya, pasi makamarasmas, kag magbago. Kaya ang kabuhi, hindi lang diri sa kalibutan, para sa aton nga mga Katoliko, there is life after death. Ang dapat ginapreparahan naton ina. Kaya mo ng rason nga si Kristo nang intawo. Kasi si Kristo, nagsiling, I came not for the righteous, but for the sinner. Basta sincero na paghinulusol ang simbahan arana. May duha karon ka mga grupo nga naga-conduct sinisang investigation sa corruptions nga ini, especially sa flood control. The ICI, the Independent Commission for Infrastructure, and number 2 amo ini ang Senate Blue Ribbon Committee. Right now abi isa-isa sini sa ila, Monsignor Oso. Sa inyo sini nga paghinambalanay kag sa pagpati sa managaupod ni karon sa Rally Against Corruption or the KKK diri sa aton sa syudad kag probinsya sa Iloilo, the island of Panay. Are you satisfied sa nagagwa karon sa mga investigations or makasiling kita nga there should be more damo pa kag dugang pa kag hapaw pa ang ila sining nadangtan sang investigasyon, Monsignor Oso? Ang panawagan abi katropang Josil sang CBCP Independent Commission. So ginahulat naton nga mangin kasubuan
kay may bill na sa lower house. I think may bill man sa Senate na makakreate kita sang independent commission. But as it is, pinakalipay naton nga nagagawa ang pila ka kamatuuran. Pero daw hindi naton malabot ang bugo sa kamatuuran kay siling naton ang ICI dito ko siyang presidente, ang Senado in aid of legislation. Pero kung may makreate na independent commission nga nafundar sa isa ka kasubuan, amo na ang labing maayo gid nga matabo dapat sa atong pugson. Okay. Lastly, Monsignor Oso, ano ang mabilin nga statement Nimo Abi is the one nga nag-lead man sa sinisang trillion peso march yesterday. Ang simbahan Katoliko pertaining sa pagbantay agud to nga ato sa mga public officials supposed to be should discharge their duties and responsibilities in accordance man sila mandato kun tani Monsignor Oso. So una, nagpasalamat kita katupang Josel sa mga kauturan nga nagpasakop kahapon sa media nga nag-cover kag nagpalanog sang aton panawagan sa bugos nga syudad ug probinsya sa Iloilo. Ikaduha, nagapahanumdom kita. That was not the end. That was just the beginning. Lang kay dapat from here on to eternity tanan mangin mabinantayon. Without vigilance, ang graft and corruption magamaligno liwat, magamaranhig liwat, magabalik liwat. Ang aton kasaysayan nagatudlo sina. Yani from here on, ang aton vigilance hindi dapat magtulaw. Dapat lang naton pagabagahon, tugtog nga magdabadaba, agod ang aton mga public servants magmangin matano. Salamat, mayong aga, katrupang Joseph. Salamat and good morning. There you are, si Monsignor Militon Dodong Oso, ang direktor sa 𝐁𝐔𝐋𝐋, Haro Social Action Center. Well, amo nang dako nga pala makutanon ni anong point of compromise sa mga rally nga ini. Ang point of compromise nga makita niya may decisive action coming from the government. Anong decisive action? Number one, ti may ma-prosecute. Sin-o. Ti ang mapamatud-an sa korte. Kaya ti amo niya ang legal nga proseso. Number two, it is but most honorable thing to do for those people nga nadudulaan na gid ang salig sa salig sang pumuluyo is for them to resign. Debla? Hindi nila paghulaton ng tao pa maghakwat sang bangko nila dahil mahambal nga we don't like you and love you anymore. Amo nang pinaka-compromise sa ato sila nga pagtanaw sa sitwasyon subong Ha? So pamangkot kung hindi ini masatisfy ang craving sang tao for justice. Ano matabo? Masigisiging rally. Gamay kag dako man ang ma-attend, masigisi ang rally. Isa lang ina ka pamatuod nga wala pa sila masatisfy. Ang pamangkot, are you satisfied? The way it is, the events are being, right now? Naga-unfold bala ang mga events. Satisfied ka mo? Now, with this, ladies and gentlemen, ang pamangkot sinis, paano kita makahambal nga initanan wala sang may ginaampinan ang mga investigations? Why? Ang Senado, definitely, they will be defending their colleagues. It's just but natural ang inatawag ba lang nga human instinct for survival. Save yourself first. Do you think pahamak nila kung galingon nila kagupod nila? Nada. Kaya nga, pahamak nila upod nila, ang upod nila, pahamak man sila. In the end, maguba ang institusyon. Pero we want sang inatawag sini nga declarations from them about sa corruptions nga ini. Nangin recipient bala sila sang insertions? Para bala kahibalo kita sa tindog nila kay pamatian mo sila subong pamatyagan mo kulang na lang iya nga basbasan sila sa Santo Papa kagambalon mo nga do mga santos kag santa mo. Why? Nali gani magpiripisi karon sang mga resource persons sa Senado for example. Nagpiripisi karon sa mga resource persons pamatyagan mo they are one of those nga who came from heaven. Diba? Nagaling sila ito ay ko da kilabtanan. And then, ginapiripisi pamangkot ang mga resource persons. We do understand. Ngati, amuna ang the best nga kapasidad nila. And we are thankful sa amuna nga pagka-decisive nila. Pamangkot lang galing
is ang ila sining open declaration, I am as guilty as they are, bangod kay recipient ako sang insertions. We never heard that from them. Amo nang hambal gani kung sa simbahan pa si Monsignor Oso, paano mo patawaron ang tao sa sala niya nga wala man gani ga kumpisar? Ha? So dapat mangumpisar sila nay. Debla? Antes ikaw pakalawaton dapat mangumpisar kanay before you pray for manna from heaven. Dapat kumpisar kanay sa mga sala mo so that deserving ikaw to receive manna from heaven. Anong butambalon to sini sa praktikal nga sitwasyon subong? Before ikaw saligan sa tao, and that is manna from people, kay ti you are supposed to be open, transparent, kumpisar nyo anay, o kabaton ko insertion, pero why ko nakabalos ang iban? For example, amo lang ning akon gin-recommend ka ginaprobahan, the rest niya hindi na akon, ginambalan na ako, gindugangan ko imoto, ginbutangan ko amo na, kag pagkatapos may ato pagid ako to, may ginhatag sa akon nga, sila submit ka lang di sila niya sang proyekto nila magsubra isa ka bilyon. Dapat may declaration kita kung tani coming from those people, especially conducting an investigation. And for the people sa DPWH, they're conducting an investigation right now, and even site inspection. Ang pamangkot sini, tuod ini ang claim ni Congressman Liveste, nga kamo mismo may mga insertions, nga kamo mismo ang nagbutang during the bycam, nga amon ini. Wala kita may nabatian sina sa kay Secretary Vince Dizon of the DPWH. Aside from that, sa ICI, ang level of corruption's revelation subong is at the doorsteps of Malacanang. Paano naton abisaligan sila? Kaya nga, they were just appointed by the President. They serve under the ICI based on the trust and confidence of the President. What if ang ICI karon maghambal? According to the revelation, this goes up to the President. This goes up to the first family. Ang pamangkot sini, will the President mag-decision? Okay, submit niyo yung information dyan sa Ombudsman. After all, the President is immune from suit while he is incumbent President. After presidency, that's another story. So that's the question right now. Debla? May mga revelations, for example. Ini revelations kay 𝐁𝐔𝐋𝐿𝐷 ini naghalin. Nga kuno, the first lady is behind sa pag-control sang importation sang bugas kag sang onions. That's why why magbarato ini. Ang bugas is being controlled allegedly sang iyaman sini nga utod nga si Martin Aranita, and the first lady is being accused of the one nga amo ini siya ang Queen of Customs. Debla? Kaya mga transactions na na importations on onions and sang bugas. Lies kag may ara kuno kag ang patron nila sini is the first lady. Diba? What if the investigation goes to the first lady, goes to the brother of the first lady? Will the President say, okay, file yung kaso na yan? Because ang mga tao dira, they are being appointed. Remember the revelations of Saldico. Nga sang tiyempo, nga nagwa ang intelligence information released by DA Secretary Cho Laurel implicating the First Lady and the First Lady's brother, di ba may investigation sa House and pinauntat? So, how can we say nga ini mga biyan matutuod genuine nga sa isang investigasyon nga wala sang may ginapunggan kag wala sa may ginadampigan kag wala sa may ginaproteksyonan? Because they are all appointed by they were all appointed by the President. That's why, ambal ni Monsignor also, it is just right and proper that we can have really an independent commission that will conduct an investigation. Actually, pwede ito kuntani to shortcut sang tanan. The PACC, the Presidential Anti-Crime Commission, pwede ato maabyan ma-enact into law with the same kind of provisions, but ang pagbutang sa mga tao nga magabugos is another story kung paano mapasigurado nga ini sila independyente nga wala lang nagaserbi apan
and based on the trust and confidence of the appointing authority. Kaya hindi na presidente ma-appoint sila by virtue of their qualifications based on laws and provision of laws creating that independent commission. Diba? So, initanan, ladies and gentlemen, magamo ang ato sini palabuton nga tuig. While ang iban sini can have a peaceful night and a peaceful sini nga daytime. Pero ang aton paminsaron kag ang aton bulsa nagalibog. Why? Tanawan nyo kung anong pagmahal sang malaklon. Sa una, 1 kilo nga hilimuon nga spaghetti, tawagan ni sina, nang inalaga mo bla, nga daw stick. De bla? Ang 1 kilo nga hilimuon nga spaghetti, pasta. De bla? Ang pasta sa spaghetti is only 19 pesos way back in 1993. Subong pilang kilos ang pasta. It's already around 60 or 60 plus. May ara gani kon kaysa nga lapit-lapit 100 depende sa maker or manufacturer. So, why niyo mabatsagan? Kung anong epekto? Ini hindi mabatsagan, ini isang ulihing tubo pero sa may mga bukay ng buhok. Buta malusin sa mga nagtigulang na above 40, 50, 60 years old, pwede gid sila maka-istorya. Pwede gid sila maka-relate. And your 500 pesos way back in 1993, may ara ka na sang pang Noche Buena. Bastante in a very, very small family. A 3-member family. Bastante na, subong. Ang 500 pesos mo, saan naabot? Abe, saan aabot ang 500 pesos ninyo? Anong pwede mo mabakal for Noche Buena sa 500 pesos mo? Anong masami gina-prepare sa Noche Buena? Number 1, spaghetti. Number 2, salad. Number 3, gambisyon ka magkahamon. Yun di kakakyang kilo kahamon subong. Pila baligya ni nung Ramon Ramirez.Ganisang iyang Ramirez sa ham. Nung Ramon, pila baligya mo sa imo Ramirez ham? Ang kilo? 1,900? It was carefully nga ginluto ni nung Ramon Ramirez na sideline na nangiya. Pero pila 900, 1,000, 1,002, 1,005 ang 1 kilo. Could you imagine that? 500 pesos mo kulang gani sa ham. Ang guayesin is egg ham. Itlog kag hindi kay egg kag ham, kundi egg ham. Itlog kag egg ham tawag sina. So, pilang bili subong sang fruit cocktail. Kung mag-mix ikaw, way ginaluto iyang salad, ginamix na, pila karon ang fruit cocktail. Ining dalagkuan, pila gani na katropang Alex, 2 ka litrong unod sina, 1 gallon ang unod sina, 4 ka litro, 3 ka litro, 4 ka litrong unod. Pila ang bili niya? 300 pesos? 250 pesos? That's it, ladies and gentlemen. Mambal nga ti, pwede ka pa kanot sa buwan, hambal ka DTI at 500 pesos ang pamangkot, ano ang masarangan sa imo 500 pesos? Pwede ka man kanot sa buwan na to, Dibla? Matanok ikaw kamuti, mabakal ikaw, matanok ikaw mais, matanok ikaw saging, pwede na. Pagkatapos, ang imo nga cake, anong himuon mo ba? Padingki ikaw ka mais. Dibla? Bakal ikaw sang upa sa mais bla? Himuon padingki, sindihan kandila, kag maghambal, happy birthday Papa Savior. That's why, ladies and gentlemen, mas malala pa ini. Why? Tanawan yung value sang peso naton subong versus other currencies. Ganubo, buta malon sini, gagamay ang mabakalta, sang kwartata, ngara sa aton bulsa. That's why, bisan pang kulang ini, may increase na gani since November 19. There is a Western Visayas sang daily wage minimum. Nahimo na nga pila ka tropang Alex. It's already 550 for non-agricultural businesses and industries. Sana abot ang 500 pesos ninyo pang Noche Buena. Abe? You can comment that sa ato sining live stream dari sa XFM.
saan aabot ang inyong 500 pesos? Anong menu ang kasya ang 500 pesos? Para mabuligan taman ang mga pigado mag-budget. Pwede man na sila kabakal pansit. Tagpilang kilos ang pansit, subong 30. Pagkatapos laktan mo para lang may pansit nga may sabaw, laktan mo sang pila, 1/2 nga lukos. Katropang Alex. I-preserve mo lang ang iata para at least lain ang kulor sang pansit, hindi kay masinaw. Kay may ata sang lukos, kag maghambal nga, may pang long life kami pansit. Pila subong ang kilo sang manok, pilang kilo sang baboy, pila ang kilo subong sang bihon. Ina sa spaghetti. Debla? Tapos sa iban pag sining balak doon, tigpila subong ang prutas. Tigpilang kilo subong sang apple. Amo na balaan ang fruits of Christmas. Apples, pears, grapes, ano pa gid? Tatlo ni, ang top 3. And oranges. Apple, grape, and grapes, oranges, and pears. 4 ng itsura sang sang Christmas eh. 4 ng mga prutas, makitaan mo gani na mambal. Dali na lang Christmas. Pila kilo subong? Pilang bilog subong? Kiat-kiat subong isa ka putos na pila shin? Could you imagine that? Pila bilog ang unod pulo? In a family of 3, at least may tag-tatlo ka mo. Hindi na ka mo mag-ambisyon magbakal sa apple kay nga. Ang apple subong nga good size, tag 35 pesos ang kilo, ang bilog. 3 shin. Bakal ka naman, babe. Good for 3. Pareho sa amon sa una, kisama lang ka-apple, masarangan ni nanay kang ni tatay. Sa bilog kaming pamilya, let's say for example, anom kami, tung una mo na anom. Mayo na lang nakatilawang tanan. Sang sa isa lang ang nabusog. And that's the essence ang ginatawag nila nga close family ties. Dibla? Gabi na siya ganay. Mayo na lang na nga tigamay makatilaw kita, sang sa isa lang ang nagauda kaon nga iban katulok lang. Anong mabakal mo sa 500 pesos? Anong natsabayan ang kaya sa 500 pesos? Nabalik kita there is corruption, ladies and gentlemen. Right now, ang korupsyon niya ini, amo ini karon ang anay sa aton sini nga pagpangabuhi. Abi nyo kon anay lang ini sang kaban sa gobyerno, pagpangabuhi ta. That's why the leadership of this country needs to be decisive enough para ma-convince ang mga tao that he is doing something. Agud to mapanabat, madapat manabat. Ang pamangkot sini, sinong mapasabat sa nagapamuno nga tao diri sa pungsod kung dalasa man siya gani sa isyu sa korupsyon. And that is a very big question. That is already a question of trust and confidence man sa tao. Trust especially sa tao. Tinga, hambal nila. Why man gaululag ang iban? Tiyan mo ganing hambal. If everybody happy, no one would like to talk. Tanawa bala, bisan din ka lang makadto sa Armed Forces of the Philippines. Ang AFP, ginakusaran. They have their own projects, product of insertion. The PNP, binalik ang 500 million ni Secretary John Vic Rimulya kaya nga nagrinabuab ng isyo sa insertion. You see, ladies and gentlemen, that's why nga hindi man natin gusto mag-intrang sa politikang, polis kagang military, but wala sang open statement sa ila. Oo, gintagaan man kami amo ni kagamoto nga para ni sa mga public officials, more so sa mga public employees. You are all servants, especially the police and the military. Kaya nga, gabit-bit ka mo ya pusil, nabaklan pa ka mo ya bala, debla, sang gobyerno, tilain man ang hambal nila. Ang hambal sa mga kilala at sa unang mga radicals niya, mayan pa mapatay ko pre sa bala. Siling niya, hindi lang ko mapatay sa ugtas mo. Nga daw may balor, black, kag dumdumon ka ba? Si Quantos niya, tiniro to sa una. Siling niya, kaya mo niya, ginpanindugan niya nga muna. Si Quantos niya, pinatay to siling niya, kaya nanindugan. Sa mapatay kasi niya nga way pilas, ang hambal sa tao si mo, ahay, siling niya. Nami, tani klase tao to siya, may isog. Pero patay ka na. It's already 8:20 in the morning sa ato sining pagparagad. Ginadulong sa inyo sa Santon Gold Coffee Mix. Ang Santon Gold Coffee Mix may glutathione kag collagen, ina magluwas sa mangustin ang palaya, malunggay, garlic kag spirulina para magpanami pagit sa ato sining kutis, magpanami sa ato sining health. Kaya nga, tipuno sang mga masustansya nga
unod mo, mangustin, ampalaya, malunggay, garlic, spirulina. Nagapanami na sa ato sa nga overall health. Pagkatapos ang collagen kag glutathione, nagabulig pagid ang collagen sa pagpa-firm sa ato sa nga skin, pagpanami sa ato sa nga skin. At the same time, ang glutathione naga-detox sa ato man sini nga lawas kag nagapanami man after all sa ato sa nga skin. Amo ng power of Santon Gold Coffee Mix. Ang kape nga daw hot cake subong, bawod man kay makadeliver ka subong hindi labutan gani sa kasimana gapanawag na nga mambal ay wala na kami diri stocks nga manamit mananam masustansya. Amo na pinakaimportante, kuhaon nyo ang value of your money. Dapat makuha nyo yung value of your money every time you sip a coffee, diba? Amo man na sa Premium D3 Coffee Mix, you have the power of the sun in a cup. Hindi ka mo kapainit, so delikado ang inyo sining digestion. Kaya nga kinanglan mo ang vitamin D3 for good digestion. Delikado man imo tulan is because hindi ka maka-manufacture vitamin D. So you need Premium D3 kay may vitamin D. Kinanglanon mo ang malunggay oil kag coconut, virgin coconut oil para ma-digest ang iban pa sining mga vitamins and minerals nga fat soluble. So you have the power of the sun in a cup. Magamit sang Premium D3 Coffee Mix. Ang sweetener is stevia. Pwede ka inom pati ang mga diabetic. Pwede ka inom ang mga conscious sa blood sugar level. If you want coffee for all, pati mga kabataan, nagapanami sang inyo sining nga kondisyon na binay sa mga kababainhan para maibitar ang hormonal imbalance symptoms, just like sa ginatawag nato sini pre-menopausal kag menopausal symptoms, mag-Santon Plus Coffee Mix. Iniya wala kape. Why caffeine? Why coffee beans? Kay mangustin, moringa powder kag soya powder ang unod sa makalalakinan para ma-prevent, nabuligan, prevent ang paghubag sang prostate. These 3 variants of coffee available sa suki niyo, mabutika kag pharmacy malapit sa inyong lugar. Kag sa clinic available ini sa Yes to Health Wellness Center sa Ayang Building, Yulo Street, atubang sa Midtown Hotel. Libre ang konsultasyon, open ang clinic from 9 o'clock in the morning. Just visit the clinic, libre dira ang konsultasyon. Dira kamo kabakal sa tanan nga produkto sang Yes to Health Incorporated kung wala sa suki niyo nga mga butika. Oras, it's already 8:23 in the morning. XFM. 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 Yes to health! Ikaw ba ay may iniindang karamdaman? Ano ba ang dahilan kung bakit tayo nagkakasakit? Ano ba ang gagawin para maiwasan ang mga karamdaman? Ating pakinggan ang programang The Secret of Health. Ating pakinggan ang ating Doctor of Naturopathy. Welcome sa programang The Secret of Health. Ito po ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remelito Uy. Pag-usapan po muli natin ang mga sekreto upang makamit ang malusog na pangangatawan. Atin po muling pakinggan ang sekreto ng ilan sa ating mga kababayan kung papaano nila nakamit at napapanatili ang pagiging healthy. Santon Plus Gold. Anong autism? Unang na-detect sa akin cyst, tapos meron na naman fatty liver. Meron din po akong emphysema. Marami po ako naging sakit talaga sa totoo lang. Tagal-tagal po rin naghihirap. At yung nag-try ako sa loob ng ambuang, ginamit ko yun. Santon Gold, no? Pakiramdam ko, walang namamagana rito sa kanang bag. Nawala rin po yung hingal ko. Sabi ko sa pag-inom ko po ng Santon Gold, na-test ko na rin po yan dyan. Nakaramdam ko ng ginawan. Santon Plus Gold. Yahoo! Ang sikreto ni nanay, araw-araw umiinom ng Santon Plus Gold. Sa isang buwan na paggamit ng Santon Plus Gold, nawala ang kanyang hingal dulot ng karamdaman na emphysema. Ano nga ba ang mayroon sa Santon Plus Gold na nakakatulong sa ganitong karamdaman? Ang Santon Plus Gold ay may sangkap na standardized extract ng garlic na nangangalaga sa pagkakaroon ng malusog na baga. Ang mga bioactive compound ng Santon Plus Gold, kabilang na ang alisin, ay nagtataglay ng anti-inflammatory at antioxidant properties na nakakatulong upang bawasan ang pamamaga at oxidative stress sa respiratory system. Ang anti-inflammatory properties din ng Santon Plus Gold ay tumutulong upang mapagbuti ang tungkulin ng baga sa pamagitan ng pagbabawas ng pamamaga sa daluyan ng hangin na ginagawang mas maalwan ang paghinga. The Secret of Health. Huwag hayaang masira ang iyong baga. Ugaling uminom ng Santon Plus Gold araw-araw.
Vision X, marami na ang natulungan. Malaki ang pasalamat ko sa Vision X Plus Capsule. Ito lang talaga ang nakatuno sa aking teredyo. May nagsabi kasi na kailangan ko magpa-opera para matanggal ang teredyo. Takot ako talaga. Bago ako nagdesisyon, sumubok muna ako sa Vision X Plus Capsule dahil may nagsabi na effective daw yun. Nag-try ako for 2 months, ilsa sa panahon. Vision X, epektibo. Subukan mo rin. Vision X Plus, mabibili sa mga butika. Alam mo ba na hindi lang baga ang napipinsala kapag ikaw ay naninigarilyo? Ang paninigarilyo ay matagal nang kilala na nagdudulot ng sakit sa puso at kanser sa baga dahil marami at puno po ito ng nicotine. Gayunpaman, maraming tao ang hindi nakakaalam na ang paninigarilyo ay maaari din na humantong sa pagkawala ng paningin. Ayon sa mga pag-aaral, pinapataas ng paninigarilyo ang panganib ng pagkakaroon ng age-related macular degeneration, katarata, glaucoma, diabetic retinopathy at dry eye syndrome. Kaya napakahalaga ang pag-inom ng Vision X Plus Soft Gel araw-araw, lalong-lalo na kung ikaw ay mahilig sa pagsisigarilyo. The Secret of Health. Tinutulungan ang ating mga mata ng mga antioxidant na matatagpuan sa Vision X Plus Soft Gel upang maiwasan ang labis na pagkasira sa mga maliliit na ugat dulot ng mga chemical na nakukuha kapag ikaw ay naninigarilyo. The secret of health. Mata ay ingatan, kaya huwag kalimutan uminom ng Vision X Plus Soft Gel araw-araw. Santon Plus Coffee Mix. Ako si Ad. Dati, hindi ako nagkakape. Pero nang masubukan ko ang Santon Plus Coffee Mix, inaaraw-araw ko na siya. Masarap at nakakatulong pa sa katawan. Santon Plus Coffee Mix. Kape na, gamot pa. Mabibili sa mga butika. Mapaagahan, tanghalian o hapunan man, masarap isabay ang pag-inom ng healthy na kape. Kaya uminom na ng Santon Plus Coffee Mix. Sa lasa at sustansya, mapapaibig ka talaga. Kagigiliwan talaga ng buong pamilya. Pwede kay lolo, pwede kay lola, pwede rin kahit kay bunso. Ito ang natatanging kape na siksik sa nutrisyon, kaya napakainam ipainom sa inyong mga anak. Puro natural, walang side effect. Ito ay mayroong mahalagang sustansya gaya ng protein, essential fatty acids, calcium, potassium, and folate na nakakabenepisyo at nakakatulong sa paglaki at pag-unlad ng mga bata. The Secret of Health. Kung gusto mo naman ng mga pangpasigla at pangpagising na kape, subukan mo ang pinakabago na Premium D3 Coffee Mix. Premium sa lasa at hindi nakakataba dahil ito ay pinatamis ng stevia. Premium din sa benepisyo dahil taglay nito ang vitamin D3. Pinapatibay ang mga buto at pinapatatag ang resistensya ng umiinom nito. Kaya pagdating sa kape, choose wisely. Mag Santon Plus Coffee Mix at Premium D3 Coffee Mix. The secret of health. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito po muli ang inyong bantay kalusugan, Dr. Remilito Uy. Antabayanang muli ang ating programang The Secret of Health. Maraming salamat sa pakikinig sa programang The Secret of Health. The Secret of Health. Yes to health! XFM. Baby, ay syempre man saniya. Pwedeng tulong sa ginhawa ni baby. Laban sa kabag at mabigat na pakiramdam. Ang haplos mo, mami. Ginhawa ni baby. Para sa kabag at mabigat na pakiramdam. Baby, ay syempre man saniya. Yeah, mommy. Para kay baby. Hanggang sa 4 years old. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Arena Plus, mapapanood mo na ang favorite sports mo anywhere, anytime. Maging updated sa bawat galaw ng laro. Suportahan ang iyong favorite team and go all in. Join the Philippines' best sportsbook at arenaplus.ph. Awarded by Sigma Awards 2025. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Tayong lahat ay gustong mamuhay ng masaya, walang problema, at nangangarap na maaabot ang bawat nais sa buhay. Pero di natin maaabot ang lahat ng ito pag ang katawan natin ay bumigay dahil sa malalang karamdaman. Kaya kailangan nating kumain ng tama, mag-ehersisyo, tanggalin ang bisyo, at uminom ng Santon Plus Herbal Capsule, ang pinaghalong sangkap ng prutas at gulay na kailangan sa ating katawan para masuplayan ang araw-araw na pangangailangan upang mapanatiling malakas ang ating katawan. Santon Plus Herbal Capsule, ang katuwang mo sa buhay. FDA approved. Mabibili sa mga butika. Ako si Adonis. Hirap talaga akong dumumi. Laging masakit ang tiyan. Kaya hirap din ako makatulog sa gabi. Santon Plus Gold Coffee Mix, proper diet at regular exercise ang nakatulong sa akin. Feeling healthy pa ako. Santon Plus Gold Coffee Mix, mabibili sa mga butika.
butika. Premium D3 Coffee Mix. Ang kape na may Santon kag vitamin D3. Ako si Franz ang panitan kapis. Nervyoso gid ko. Basta gani gay nung ko sang orderyo nga kape, gadukang pagid pagkanervyoso ko. Ipatilaw ko sang akong abyan sa Premium D3 Coffee Mix na mian gid ko kung wala akong kapalpitate. Kalmado gid pero may akong lawas kag utok. Premium D3 Coffee Mix lang gid ang kape ko. Premium D3 Coffee Mix. Nagkape ka na, may Santon kag vitamin D3 ka pa. Mabibili sa mga butika. Premium D3 Coffee Mix. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na puno sa bioactive compounds, anti-inflammatory properties at phytonutrients na nakatutulong maiwasan ang pamamaga, nutrients deficiency at pagtaas ng asukal sa katawan. Santon Gold Herbal Tea. Ang herbal tea na may taglay na malunggay, turmeric, cinnamon bark at pinatamis ng stevia. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Mabibili sa mga butika. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo. Tipuna na ang gitpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa premyo. Magpamati lang sa imong paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Isa ka certified user sang Evergreen Herbal Capsule. Ako si Kevin Gascon, taga New lang Cotabato, 29 anyos. Damo ako na batsyag sa akong kalawasan pero sukad naka-take ako sang Evergreen Herbal Capsule, mas nangin maayo ang akong kalawasan kag dawala ng akong sakit nga rayuma. Madamo gid niya salamat sa Evergreen Herbal Capsule. Evergreen Herbal Capsule, mabakal sa inyong mga suking butika. Kapoy ilis-ilis ang habon nga makapakinis ng imong kutis? Luyag mo bala better skin soap na hindi makasunog kag hindi hapdi sa panit? Introducing Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap makaprotekta sa skin cells agud malikawan ang skin damage kay may ara ini sang 𝐊𝐚𝐭𝐴 with virgin coconut oil, rich in vitamin C, antibacterial kag antifungal. Para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐴 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Tila ba may hangin sa tiyan at masakit sa pakiramdam? Kabag yan! Mag Santon Plus Herbal Oil. Isang pahid lang, tanggal agad ang kabag. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyong magaan. Santon Plus Herbal Oil. Para laging healthy, uminom araw-araw ng Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Mabisang panlaban para sa ubo, sipon, lagnat at kahit anong problemang pangkalusugan. Santon Vitamin C. Ang alkaline na vitamin C. Available na sa inyong mga suging butika. Maka-late na ko! XFM. Katropa mo! Exciting! Sa Arena Plus, mapapanood mo na ang favorite sports mo anywhere, anytime. Maging updated sa bawat galaw ng laro. Suportahan ang iyong favorite team and go all in. Join the Philippines' best sportsbook at arenaplus.ph. Awarded by Sigma Awards 2025. For more information, visit www.pagcor.ph/regulatory or email keepitfun@pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. May nagdaog na sa Gold Eagle Beer Premyo sa Tansan Promo. Si Rizalyn Balasoto, 43 years old, sang Barota Viejo, Iloilo City, ang isa sa nagdaog sang 5,000 ka pesos. Siya ang nagbutang sang isa ka tansan sang Gold Eagle Beer. Bantayan ang listahan sang iban pa nga nagdaog sa Facebook page sang sining istasyon sa radyo. Base ikaw nang masunod nga lucky winner sang 5,000 ka pesos. Tawagan ang bilog nga tropa kag barkada kag mag-enjoy sa sinadya nga pa-promo sa Gold Eagle Beer sa Grand Draw. Dili, may chance ka na magdaog sa mga gamit sa balay, mga gadgets, kag mga grocery package. Hindi na magpaulihi sa Gold Eagle Beer premyo sa Tansan Promo. See posters for details. Promo secured from January 27 to December 31, 2025. For DOH FDA CFRR permit number 0052 series of 2025. Drink responsibly. Sister Pain. Gari, sa ka-service ko, may ara ko sa chronic back pain. Ako ginanga ko salamat sa Sister Pain. 3 pa lang kabisis na nagtumara ko sini. Batyag ko dayon, wala nagasakit ang ako likod. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Sa mga butika. XFM. Ako si Jovencio. Dala na rin ng edad, hirap ako lumakad. Masakit at nanginginig ang mga binti. Pero kailangan kumayod. Kaya araw-araw, healthy diet at nag-exercise ako. Sinasabayan ko rin ng Santon Plus Gold. Ngayon, feeling healthy at malakas ako.
Santon Plus Gold, mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Gold ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Santon Gold Coffee Mix. Ako si Clarice, nagapangita gid kuya sa kape nga di lang makapangpakuha sang kulaw. Good thing may Santon Gold Coffee Mix. Maluwas na manamit gid, may free collagen, glutathione ka pa. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Kape at gamot, ngayon pinag-isa na. Santon Plus Coffee Mix. Pinaghalong bisa ng malunggay, mangustin at soya. Kaya mapapawaw ka sa sarap. Kape na, gamot pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang Santon Plus Coffee Mix ay mabibili na sa inyong mga suking butika. Vision X Plus. Marami na ang natulungan. 2 years ako nakasuot ng eyeglasses. Hirap kasi hindi sanay. Minsan nabubuli pa. Pero malaking tulong sa akin ang Vision X Plus. Legit talaga. Tanggal pati eyeglasses ko. Ako pala si Sheena Andres. Vision X Plus. Epektibo. Mabibili sa mga butika. Premium D3, ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Kapag may family ka na, dapat sa isang priority mo ang kalusugan ng pamilya. Kaya kami ni Mr. nagtitake kami araw-araw ng Premium D3. Maganda kasi bukod sa nakakatibay ng buto, nakakaiwas ka din sa mga bacteria and virus. Magaling ang Premium D3. Premium D3, makatutulong sa kalusugan na may VCO at moringa. Mabibili sa mga butika. Mahalagang paalala, ang Premium D3 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pare. Psst. Pare. Oo, ikaw. Gusto mo bang ibalik ang dati mong lakas? Yung konting kembot lang ay tigasin ka na instantly. Subukan mo ang Turbo Dietary Supplement for Men. 100% safe and effective. Turbo para sa lalaking tigasin. Subukan mo. Santon Plus Herbal Soap. Si Aida Cordero, taga-Putiki. Itom bala sa akong panit at sa punyahan ko. Karwa, katlo ako nagamit ang Santon Plus Herbal Soap. Dura ang akin itom sa mga panit. Santon Plus Herbal Soap. Manamigin. Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sa una, sa wala pa ko nagpamati sa XFM, kinatawag nila akong agi. Kung mamati ka sa XFM. Pero subong nga nagapamati na ako sa XFM, ha? Testingin nyo! Testingin nyo! Tawagan nyo ko ba lang agi? Sige! Hello? Oh? Ha? Arvel? Pang! Sungkot ko pala sa imo, dugay ka na wala katawag-tawag. Ha? Ano? 3 ka bulan na nga wala ka kabayad sa motor mo? XFM. Katropa mo! Exciting! Sister Pain. Ako gali si Lisa and I'm proud Sister Pain user. Kaya one time, nagka-sore throat ko. Wala agad sang iban nga nakapadula sang sore throat ko kung hindi ang Sister Pain lang. Dasigid katama na dula ang sakit ng gimbatyang ko. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms present. Consult your doctor. Sa mga butika. Nagapakita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kag XFM. Libo-libong pa-premyo! Tipuna na ang ginpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance kapag daog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kag XFM. Libo-libong pa-premyo. Magpamati lang sa imo paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 8:39. Padaan sa ato sa ring pagparagad dari gihapon sa paratuntunan Bullseye. Upod sa gihapon sa inyo sa ring katropang Josel Banyas. Sa mga mensahe nga ato nabaton sa kay Inday Kalumno, sine good morning also kay Emily Alteliero dara sa Haniway, good morning kay Ma'am Lourdes Tixon Gayoso, kay Bongbong Terotso, good morning ha. Kay JLC Caro, good day katropang Josel, gapamati kami DFB Live. Happy Fiesta Kalinog. Fiesta subong sa Kalinog, December 1st. Good morning and thank you for listening sa Pamilya Caro da. And also good morning ni Emily Alteliero. Sila niya Happy Fiesta Kalinog December 8. Lapas, Iloilo City, December 8 man. Sa December 8 gali Fiestas Kalinog eh.
Tinamiesta guro si GLC Caro. Sakay Ma'am Edna Puray, good morning gid. Kay Lucille Capio, good morning. Sir Josel kag sa tanan niya nagapamati sa Bullseye. Sakay Tokayo ko Josel Gatoteo. Siya good morning Katokayo. Blessed man ni morning sa tanan niya mga listener. Sakay Romy Taliti Pedregosa. Siya mayad nga katropan Josel ginatamyaw ko ang libayan ko nga si Rafi Pedregosa. Sang happy birthday dyan sa Balabag, Santa Barbara. Sakay Rafi Pedregosa, happy birthday halin sa kay mo halin kay Otol, kay Romy Taliti Pedregosa. Sir Josel pangapita pampagwapo nga kape Santon Gold Coffee Mix. Grabe si Romy Oo, gapanami sa imo sa niya skin condition. Kag sa kay Apple Tabanda, good morning gid. Sila niya Merry Christmas to all. Salamat gid Apple and thank you for listening. There is XFM. Kay Christine, good morning to all and good morning katropang Josil. Salamat gid. Makabakasyon si Christine. Laban-laban mapatulo kaluha da pag December kag New Year. Abroad ba ni si Christine Sa kay Romy Taliti Pedregosa, Sir Josel, maskin sin upa maging presidente mapungko. May magrally gid damo hindi kontentos pamalakad, sir. Halimbawa, Sara, Line, Isko, kung sino pa hindi magkontento. Kag marali naman, parehas bala kay Irap kag Gloria, damo ga singgit Irap resign, kay mabulo si Gloria, ti na tabo, singgit liwat, resign. Ay subong naman, maanda lang. Oo, may ara gid man niya nga hindi kontento kay gusto nila ila ka grupo tanawa bala mga nakabenepisyo bala. Subong nga sang una pa matyagan mo sa isa ka tuig kapila magbakal chinilas kahala ka lambadas dalanon kag magrally, subong din sila. Nga how? Why corruption? Sang una to, ipa-impis ganing Vice Presidente, 125 million lang nga confidential funds even though na-justify nila sa COA. Subong yang nga trilyon pesos ang nagkaladula sa kabansang gobyerno. Ay, ambot lang. Good morning, Katropan Josil from Maria Lial, kay Randy Santisas, nagapamati. Good morning, kay Tristan Wayat Gulay. Good morning, kay William Dakinan. Kay Ma'am Kizon Naramin, good morning, Ma'am. Lamig na sa Japan, no? God bless, good morning, Katropan Josil, kag sa tanan, kay Miga Eunice, kag kay Ma'am Aloha. Sa kay Ma'am Hermite, good morning ba, masubong Hong Kong, Ma'am, no? Doa sila ni Rhea to. Sa kay, kay Ma'am Hermi, kag kay Rhea, ara sa Hong Kong. Ba, si, daw, ara man sa Hong Kong, si Christine, ba, may napatay ko ng OFW to. Sa kay Sherwin Mark Kuwi, good morning, hambal ni Romy ay. Sila nga Katropan Josel, ang budget 2026, gina-live deliberation hearing nila sa Senate. Ginabusisi nila taga Department of Budget. Gasingki ila pagdebate sa budget paano mag-insertion. Patudlo sila sa DOH. Kay Egle Belnas, good morning. Kay Romy Taliti Pedregosa, Sir Josel, 500 ko aabot sa 2 large Rafael's Pizza, 2 liters of soft drinks, 1 big loaf bread, 1 cheese whiz na palaman. Solve na. Amon sa una, Sir Josel, baka nanay ko pandilitse kag imnan mo tubig, okay na. Kung kaysa itulog mo na lang, kay why nagid mo. Sa kay Tichin, kay Mrs. Gina Gabi Zambra, sinang basi picture na lang ang imagination sa spaghetti, ham kag salad. Ang masarangan ta, ang palutawon, kag palutawon ang paho sa yahong nga may tubig para may mango float ka naman. Kihadon mo tuod, no? Pagkatapos panitan kag palutawon sa tubig ko ng mango float kay nga ang imo nga mango ga float sa tubig mo. Literal nga mango float. Kay Pastor Rosendo Dolendomi, kay Pastor Balls, good morning, good sir. Blessings to you and your family. Sharing this verse of the day from Psalms chapter 121 verse 5. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. God bless everyone. Again from Psalms chapter 121 verse 5. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. God bless everyone. Thank you, Pastor Bols. Good morning idara sa Baptist Student Center La Pasa. And also good morning kay Celsa Balenya Malones. Kay Mr. Vicente Molina Senior. Kamusta na da, sir?
kamusta ang preparation sa Christmas? Dara sa crossing Mandog Maasin sa M&V Bike Shop and Key Duplicator. Ambal ni JLC Caro, why sir, pas lang anay, mahal ticket, December dan. Dahil ba't siya gani aboard? Dibla? Why, kapamiesta si JLC Caro, hindi kapamiesta sa Linog, sa Kalinog. Pero bisan hindi, kuno makapamiesta si JLC Caro, hay mahal ang ticket, manong December nga daan, kon tani, kon makayo lang ang karsada sa Barangay Lunoy, Kalinog. Dibla JLC, no? Sa kay Mr. James Bunda Sr. mayong aga katropan Josel, happy Monday sa tanan. Ga-monitor kami dari permi sa Purok 3 Pavia sa pamilya Bundada. Good morning gid. 8:46 in the morning sa ato sining nga pagparagad. Brought to you by Ultimate Trio, Santon Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule, and Santon Vitamin C. Ini mga sources ninyo sang mga vitamins and minerals sa natural sining nga pamaagi that could help sa madamo sining nga mga medical conditions. Kaya ang medical conditions nato na sandig sa pangkabilugan nga treatment sa aton lawas. Kung ang tanan nga lawas ta busog, buta malo sini iti may mareklamo, gutom ako. Kung mabaskog aton sini pangkabilugan nga health, waay sang may magmasakit nga parte sa aton lawas. And that's the very essence ko nga we have the Santon Plus Gold Capsule, Premium D3 Soft Gel Capsule, and Santon Vitamin C. Pamangkot lang kamo sa suki niya mga butika sina mga produkto ini sang Yes to Health Incorporated. Check tabi sa sinima tinihon si Katropa Romel Paclibar. Kay may opening man subong gali. Arivalo Public Market. Check tayo si Katropa Romel, saan aabot ang 500 mo nga pang Noche Buena? Abe, kagayina si Romy to nag-message sa ato, no? May ano siya may menu. Selling niya duha ka large pizza sa Rafael's Pizza. Magtag 150, 300. Duha ka liter sang soft drinks, magtag 50, 100, 400. One big loaf bread, butang mo yung pan bala, that's mga butang mo 86, 82, that's 482. Isa ka cheese whiz na palaman. Magabaw ka pa, no? Rome, magabaw ka pa. Sobra na 500. They were talking about the symbols of Christmas. Spaghetti, ano pa katropang Alex? Salad and ham. Amo na ang symbols ng Christmas tay. Basta may isa sa tatlo nga na, makasiring ka nga, at least siling niya, medyo merry man Christmas ko siling niya, kati hindi, merry akon Christmas, amo na siling niya nga nangasawa lang ko kay Mary. Check tabis katropang Romel Paclibar, saan aabot ang iyong 500? Ano tuon ta katropa Romel? Depende katropang Josel kung ano nga mino ang nanamitan sang imo pamilya. Ang paborito sang pamilya mo? Hindi, tanan ni makauyon katropa Romel. Ang problema lang sini hindi kauyon bulsa ta. Amo lang na. Kay may mga mino katropang Josel nga hindi ka igo ang 500 mo kung magtatlo or apat ka mo kabilog sa isa ka pamilya katropang Josel. Butang tatlo na lang ay isa ka pamilya nanay, tatay kag bata. Oo. Unahon tabi mauna maluto kabi spaghetti. Spag. Ang spaghetti ang isa ka kilo tag 85. Ang 85 amo na nang pinakanubo. Inugay ka gani da. Tag 19 bila na sa 1993. Tag 85 ka subong. Aro pati mo. Amo na nang pinakanubo. Spaghetti pasta na? Oo. Tatlo mo lang sila makaunto nga kilo, mga 45. May ara nga 800 grams. May ara kung gusto mo set na katropang Josel, pero wala pa na sahog, wala pa nakot. Sauce lang. Oo. Kag ano gayto ma'am? Sauce lang ma'am no? Ang tag 135. Sauce lang, spag kag daw ang sauce niya na katropang Josel, may ano na siya? Meatballs? May giniling, may giniling na. Okay, hindi na kita magamit tabi giniling, no? Meatballs na lang sa spag. Ang panakot tabi so, 135. Pasta, sauce, tapos ano pa gid nga sauce ganinang pula na ginabutang nila? Spaghetti sauce Spaghetti sauce, okay. Oo. May meatballs ka, may spaghetti sauce dugangan nimo abisang hotdog. Hotdog. Gamay nga gatas kag cheese. Oo, pinakagamay nga hotdog subong
35. Ha? 35 ang? Putos. Bilog-bilog na. Si Pabi hotdog nga binilog? Ning ang 8. 8. Oo. Pwede na, hindi ka lang mag-question sa sabor Oo. Tapos, gusto mo, butangan mo ibap, tag 30. 30, okay. Dahil lang hotdog, 35. Ibap, 30. 30. Mas namit pag ng sabor kung butangan mo cream. May cream. Dapat may cream. Ang pinakanubo, isang bilis ang cream, tag 60. 60 all-purpose cream na ha? Oo, all-purpose. Tapos, butang ka cheese. Cheese. Para nga medyo nanam. Siyempre. Ang pinaka-nubo nga presyo sang cheese, 20. Kamay nga pak. 20 na ba siguro kung pangtinga? Doon safeguard kada ko. Ay, hindi ka igo na sa tunga sa kilo Ano lang na gani. Isa lang nakapalaman sa pandilitsi. Pila na? Ang 20. 20, sige. Pero may tag 60 man. Gusto mo na ako 60? 20 to 60. Oo. Tapos, mag-isa ka pa, Bombay. may ginasakot pa na sila daw tomato sauce ang isa ganisa na ketchup. Oo, hindi na. Why na? Kuhan ka na lang. Ang spaghetti sauce ka na lang. Kay may cream ka naman mo. Para medyo social gawa. Bombay mo? Bombay mo. Isa ka bilog pulo. Ang igo sa tungas kilo guro mga duha. Mga butang mo 20. Oo. Taga 80 sa buong kilo sang Bombay. Taga ito presyok man. Hindi Kasi 80. Hindi ka gani kisa ka kilo hotdog, mabumbay ka isa ka kilo. Isa lang gani ka bilog. Akon pulo. Oo. Para lang sa gisama na sa spaghetti mo. Hindi ka na mag-ahos. Hindi, duha na lang Para 20 ba lang? Sige, 20. Ahos mo pa? Ahos mo, sa kabilog, pulo man, gidamo mo na liso mo. Pulo. Oo. Tapos, so mo na siya. Mantika mo pa? Mantika? Bakal ka lang Hindi. 20 nga. Dapat sina butter, kay kung mantika kalaway. Oo, butter. Tagpilang yung mga butter, madam de? Wala. So wala sa butter. Kung tagpila ng butter man, why siya butter, di abi baligya. Mantika na lang, 20. Mantika na lang, 20. So, pila ni tanan, 20 plus pulo plus 20, 50 plus 20, 70 plus 60, 130 plus 30, 190 plus ang 35 nga hotdog. 215. 215 plus ang sauce mo kag spag, 135. 215 plus 135, 0, 5, bali 350. Plus 135 mga... Amo na to, dala na to, sauce kagas pag na to as kilo. Butangan mo pagid, lamang spaghetti. Siyempre may isa kag litro soft drink. Plus 50. Plus 50. Bali 350 plus 50 equals 400. Pan mo nga pila? May ka pa? May pan ka nga pila? 90, 80. 80. Hindi ka na mapili So 480. May 20 ka pabilin. May 20 ka pabilin. Pliti si Kadyabay? Kung hindi cold ang 𝐂𝐸𝐿 So inaya budget na pan kag spaghetti la na kag isa ka litro soft drink Amo lang ng amino katrapang Jusel. So ang imo nga 500, amo lang ginamalabutan niya. Kung spaghetti ang imo lutoon. Lakton mo lang halis balayan nyo Tamo na. Nalain siya na kung tiyati mo uli karon to sa For example, uli takan to sa umaplitikos motor. One way ko 50, two way ko Shin. 580 na. Oo. Kulang katama. Sa spaghetti na. Ag sa pan. Kung magbihon ka, sabi paborito, isang pamilya mo, hindi lang tama spaghetti, mabihon lang tabi anay. Para nga hindi lang too much long life, kundi a little bit shorter life. Bihon.
Bihon ka lang. Kasi medyo, ang bihon niya, bro, barato gawa. Iti ang kilo nila, bro, barato lang katropang Josel mo. Let's say 1 kilo bihon, pila? Oo, 1 kilo. Ang bihon, 50. 50. Or pansit na. Pansit or bihon. 50. Sa kilo na, amo niyo. Amo ito pang Jansen, no? Ito da, gahabok pa na siya mo. Oo. Amo na 1 kilo? Ay, 1 kilo ni. Do 1 kalanahan katropang Alex now? 1 kilo na? Oo, isa. Pila ni? Pila? 1 kilo. Pila niya? Pila na siya? Good for 3 go na. 50. 50 ito nga sa kilo. Panakot siya. Una kita sa inogisabi. Ahos, 20. Ahos, 20. Hindi, pulo lang. Pulo. Bombay, 20. Pulo Bombay, man. 20. Isa lang isa lang. Sobra man timo. Pulo. Mantika. Mantika mo, pulo man abi. No, may kaputos pulo subong nugay ka gani da. 20. May puloon ka na. Miara. Dano kadamo? Dano kadamo na? Guro mga 100 ml. 100 ml o buta mo pulo, no? Siyempre pigado daan subong pulo lang. Pulo lang. Tapos repolyo. Repolyo may set na ba mo kung gusto mo nga hindi ka na mag sa 1 kilo lang para lang sa 1 kilo bakal ka nang daan naghihikihad. Tawag nila sinaksak. Saksak sinagol na bla. Sinaksak. Para niyo na pila ni pulo ni madam. 3 bilog 30. 30. Medyo damo-damo gaway pa. Siyempre kung dito damo mo nang idamuon mo na lang din barato. May 30 3 bilog. Subak mo karon. Subak mo kung gusto mo manok. Di magtunga sa kilo abi 185. 90. 90. Tunga sa kilo. Tapos ano pa iban niya panakot yun eh? Doon mo naman lang na patis Patis. Pilang patis? Pulok piso. Pulok piso. May pulok piso patis. Tulo. May ara, pulo. Hindi na magamit black pepper, mahal na. Hindi na. Hindi na black pepper. May tagpulo ang black pepper. May 5 gani ka tropa Josel. Pwede Black pepper, 5. May piso son. Tapos, 5. daw mo na, no? Masuma na kita. Bali, bihon, kalo-kalo bihon or pansit. Bihon, 50 plus pulo 70 plus mantika nga pulo, 80 plus 30 nga sinaksak, 110 plus 90 nga subak, bali 200. Plus pulo nga patis, 5 nga black pepper, 215. 215 na. Hindi tayo kumpiton, plitis kada. 215 plus Coke or Pepsi or what? 1 litro. 50. Bali 265. May pan ka binga 90. Pan. Butang mo tag 82, 86 na subong. Butang mo 80 lang tod, no? So 345. Tapos may pan ka na, may pansit ka. Tapos may coke ka na, may coke. May coke 345. Igo galikin yung tos mo. Tapos si bakal kaham bakal kaham. May ham subong sweet ham na blang nakapak. Tag 50. Pila ka bilog? Bale mga 8 ka panid. Tinay sa sa pansit. Square ham. Medyo sosyalon tabi kaya mo nang instead of mahal man abi ang gani sina palaman no bali ham pilak panid 5. 50. 395. Okay na 395 igo gali ka tropa Romel. Ate mamangkot pila na makaon. 3? Basta hindi mo lang papakanon sa katropang Alex. Papareho kay katropang Jansen kada ko makaon. Kaigo. 345 good for one person na nakon sa kay katropang Jansen. Guys, storya kita dari ang maluto sang gamay magkaon. Kaya nga kon halin iya sa bakiruhan, halin sa araduhan,
Kag halin sa konduksyonan ka Tropa Romel? Ining butang ta? Isa lang nakatabo. Ay, mambal pa na guro kung tatay na guro, mambal ang bata. Tay, tigan ni man tamon ay. Naman ka Tropa Josel. Oo. So muna ang may goan sang pancit o konbihon. Tay, dire kita sa salad, be. Kita sa salad, abe. Okay. Ang sa salad, fruit mix. Fruit mix. Fruit cocktail, abi. Ang isa na sa kalitro, okay. iti tatlo malang mo. Isa kalitro da. 110. 110. Ang imo nga all-purpose cream. All-purpose 60. All-purpose cream 60. 60. Imo nga cheese mo, abi. Butang mo cheese, bali 20 man. 20. Condensed milk mo. Hindi kay go 20 da ka Tropa Romel. Ate 50 eh. Butang mo 50. Kay nga ha. Alaway na karon way ala na. 40. Ate 40 eh, doble. 40. 40. Tapos ang imo pa nga condensed milk. 40 man. Pila? 40. 40. Oo. Tapos gamay na nga no, gamay na nga lata. Pasas mo pa. Pasas. Para nga may color-color gawa, may itom-itom, pulo piso. Pulo. Oo. Tapos mayonnaise mo pa? Mayonnaise. Ilaway na kung wala mayonnaise. Bali, pilang mayonnaise yung pinakagamay? Ang igo-igo. 70. Ang igo-igo man eh. Ha? 70. 70 ang makaigo dira. Oo. 70. Oo. Samo na natanan? Oo. Kung butangan mo pa, tuwag ni, ang macaroni. Pila na macaroni? Para magdamo-damo. 40 to nga. Galing kiti fruit mix ni. Fruit mix. Hindi na pwede macaroni di. Fruit mix na eh. Ang iban pwede mo na impunan? Pwede mo maimpunan apple, pwede mo maimpunan lubi. Tikay pulo pigado, pwede mo impunan ko no macaroni. Ano to, macaroni fruit mix? Sino makahon sina? Ido? Nakadlaw manang. Macaroni fruit mix. Totalon tanay ha. 110 plus 60 170 plus 40 210 plus 40 250 plus 10 260 plus 70 330 ka Tropa Romel. Good for 3. 330 salad ka na. Galanti wala ka sudan. Istoryante sudan di haw. Kaya kung pancit pwede mo masudan mo. Ti hindi kompleto ni at least may ikaw mo ka Tropa Romel are. May handa ka. May handa ka. Okay, pili kita. It's either spaghetti, bihon, kag salad. Solve ka na hindi bla? Okay. 330 nga salad. Pagkatapos may pan ka be. Ang imo nga spaghetti pila ganito tanan total ta kina spaghetti? For 5 ka piso lang to kulang. Buta mo lansang ta sa 500 na lang. May panadala pliti si kada. Plus ang bihon mo nga 395. 395. Okay, 395. Bali 005 plus 333 plus 9 equals 12. Carry 1, 4 plus 5, 9 plus 3 equals 12. 1,225 good for 3. May salad ka, may bihon, kag may spaghetti. Te. Ma'am, pwede madugangan ng budget. Ha? Abalontang nag-declare kadugangan budget. Okay. Hindi lang kita mag-spaghetti ka Tropa Romel galing kiti between spaghetti kag bihon mas spaghetti ang tao. Okay, duha lang abi salad 330 plus ang imo nga spaghetti nga 500 bali 830. Butang mo sudan ka Tropa Romel ham pilang ham 50. Duahon bali 100. Sien kay base karon kung maghambal ng bata tay tigan imong tamon ay ham 100. Litson manok. Litson manok 300. Pila? 300 pwede ka bakal tunga. Araw pa man niya.
Inay, Ay, ako tuhat mo. tanawon ta ko may baklan ka tunga sa December 25 ay. Ang malang nagaling. 300. Tapos 300. Why na? Okay na no? Pang sudan, Oo. ham kag litson manok. So 300 plus 110 is 410. Okay, plus 830 equals bali 1,300 1,240. Oo. 1,240. May prutas ka bi, tatlong bilog. Tatlo lang computer mo. Pwede man prutas mabi. Tatlo ka apple. Tatlo ka apple. Pila? May apple nga tag 15. Bali tatlo ka bilog, 45. Sigurado ka? Basi Oo, kung halog pa kaya na ganis kalimugan sa amo nga bagong bunag. Di ang dako, mahal man tag 35. Ate, dira kita sa dako, mabakal taman lang, mapili pati mok pigado. O, titag 35, tatlo sien. Oh, Bali sien. sien abi, tatlo ka bilog. Isa ka kiat-kiat. Kat di Sien. 100. Oh. 100. Okay. Tapos, ang ubas bipit. Grapes. Grapes mo, tunga bi sa kilo. Pila? 125. 125. Okay. That's 325. Plus 1 to 40 equals 1,600. 5. Bali 6 plus 5. 1,565. Oo. Te, din ang 500 mo aabot? Sa isa lang eh. Ha? Sa isa lang. Oh, maluto ta parehas ini pakaon ta sa sa DTI secretary. We don't know kung makaon siya. Hindi guro magkaon pero pang Josel. Ha? Ano na nga mga panakot. Ang 1,565 nga ni, kulang ganin ni kaon nila isa ka ano mo? Tawag na to steak. Oo. Debla, isa ka steak subong yan taga 2,400 to 4,000. Steak na, rib eye pa na. Amo nang paborito ang pagkaon yung sa mga sosyal mo, mga sekretary. Mga sekretary ka do, yotek mabakal ka dara sa hilit-hilit, kag mabakal ka to sang native nga manok, abi, for example, paasang manok, abi, dito sa niway or pitso, mabakal ka sang barbecue, ara des Valeria kon hapon, kon sekretary ka, nugay na gani. Hindi, order ka na lang, may delivery. Ha? Order. Bakal ka steak, tag 4,500, isa ka rib eye. Oo. Oh. Te, sana abot ang 500 mo? Way pa na pliti sa sikad, ha? Way pa na pliti sa motor, way pa na pliti sa jeep. Titinunto andang obran para lang makapasikat niya kuno baratong cost of living diri sa aton kayang 500 pesos maghanda para iya sa Noche Buena. Tinunto. Na-interview, nagpangbangga kami kahapon dira sa Plaza Haro, Katropang Josel. Duhalos kalabanan, gidya nga gipamangkot ko. 100% nga kulang ang 500 sa budget para sa Noche Buena, Katropang Josel. Teng baligya bida sa store. Kung mo mapaigo mong 500, kung mo pila sila sa pamilya? Ara si Madam ang tabi. Ma'am, sa imo abi, mapaigo mong 500 sa Noche Buena mo? Hindi. Pila ka mo sa pamilya? 4. Mga pilang budget mo sa imo Noche Buena kung kada Christmas? Laban-laban ni manubo 5,000. 3,000? 3,000? Oo. Te, sana abot ang 500 mo? Sana abot ang 500. Hindi, para makumpleto, Katropa Romel, may litson manok, litson baboy. Oo. Bakal ka sa, sa bakery. May litson baboy nga tinapay, may litson manok man nga tinapay, Katropa Romel. Oo, kita ko to, may ara ganing litson baboy, may idik dala. Oo, ganidi pa na. Oo. So, hindi gidya kaigo Katropang Josel. Oo. May napamangkot gani ko kagay na dire sa aga. Sininga ang 500 sa mga parusamon nga managakargador Katropang Josel. Siya lang na isa makaon. Laban. Amo na gani, kung may bata kami sa kabilog, kasinggit pang bata, tayo tigan iman tamon ay? Oo. No, ang pamangkot si Katropa Romel, with that budget, ang para sila, realistic ne? Kaya nila pegonin ne? Kaya niyo paigon? Ang 500? Hindi yan mapaigo Katropang Josel. Parehas na ko na matsoy ka, tagpilan ng batsoy mo, 150, magtatlo ka mo, 450, batsoy plan na ng kaon mo. Putuhan mo pa. Oo. Way pa nalabot ang bugas, ha? Wala pa?
Oh, you see? May bugas ka pa, 3 ka mo magtigang. Butang mo mabakal ka bi 1 ka kilo guro base alang-alang. 1 ka kilo bugas, igo mong 3, butang ti 1 kilo abi 50. Oo. Alang kulang guro. Ha? Kulang. Oh, sugataya way ka pamahaway ka panyaga kay tingbon pagpanyapon disgrasya gid. Sila ba naman gid eh. So man kato pang Josel, ang presyo at least na pamatud-an naton sa pag-check naton sa mga presyo diri sa Iloilo Terminal Market. Ang mga presyo kung makapaigo naton ang 500 sa Noche Buena. Kung isa lang kami no, ti mapaigo mo. Kuti ma-celebrate ka sang Noche Buena mo. Spaghetti lang ang sa lamisa mo. Spaghetti, hindi ka magkaon, hindi ka magsudan? Hindi ka magkaon, hindi ka magsudan. Yes. Oh, bili karon ka spaghetti mo 500 na nga daan. Ang imo bugas 1 kilo 50 pesos 550. Ang imo pasudan, let's say for example, litson manok mabakal ikaw, and that's another 300, and that is already 850. Diin mo ibakal ang imo nga pang Noche Buena. Why na? Oh, butang tayo, hindi ka na lang magpanyapon, nabi mang Noche Buena ka na lang. 500 pesos na. Hindi, guro happy ang Christmas katropang Josel kung mo lang na. That's why nga mag-amo ni katropang Romel. Ay Diyos. Kinanglan mangampanya tato sa aton to. Kinanglan budget nyo Noche Buena 500 lang. Base 500 per head guro, pwede. Mangkot ko ni kapo ng manog bingka sa may tubang Plaza Aro. Kamal ko, paano mapaigo ang 500 sa Noche Buena? Sabat dyan kay katropang Mario, ulo mo. Hay. So muna katropang Josel, ang presyo nga na... Damo man daga pa makal sa ila pang Noche Buena katropa Romel? May nagabakal pero hindi gid sako pareho sa nagligad katropang Josel. Kasi ang mga nagabakal diri sa babaw pero diri sa ila sa balaklan sa mga pansit, ari sila sa 3rd floor. Wow. So hong doon mo gid magsaka ka di sa babaw. Ti kalabanan nga nagabakal yati ang sa dalom kami ara ang mga periperal nga nagabaligya man sa dalom. Kag may ara man stock sila nga nagabaligya pansit dito sa dalom. So dito na lang sa dalom. So dako ang diferensya sang dito sila sa dalom kaysa diri sa babaw katropang Josel. Mas barato ang babaw sang sa dalom. Yes. Pares na for example bi pansit 30 pesos ang kilo das babaw sa dalom pila? May diferensya do 5 piso. 35. Oo. Ati kung way ka pa man niya kalyo, pwede kag saka 3rd floor ya, di pa 5 pesos. Pwede. Single. Hindi pa galing operated ang ang elevator. So wala pa gana. Bisan siguro badyaw tagan mo 500 pesos mambal peguan nyo na Noche Buena, guro basi tulukon ka babaw dalom ka badyaw ay. Badyaw subong ka Jollibee na. Ha? Jollibee na. Oh, tagahan mo 5 pesos sa tulukon niya ka babaw dalom mo. Tagahan na 5 pesos kami sa lakyan mambal nga kumod sa bla. Siguro hambal sa badyo may lakyan ka. 5 pesos atag mo. 5 peso lang atag mo. Oh. So man katropang Josel, ang sitwasyon diri sa Iloilo Terminal Market sa aton sining saan aabot ang 500 pesos mo. Opo dire kay katropang Johnson, kay katropang Ira, ini nga balita ginadulong sa inyo sa Santon Plus Gold, Santon Plus Coffee Mix, Santon Vitamin C, Vision X Plus, Premium D3 kag Turbo Dietary Supplement for Men. Para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo, ako si katropang Romel Paclibar, XFM News. There you are si katropang Romel Paclibar. That's why ining patag sang Department of Trade and Industry sa kay sino gani Secretary Rocky, no? This is but an insult. This is but an insult to an ordinary citizen. Ininsulto mong ordinaryo nga tao sa kay Secretary Rocky. All you have to do is be truthful and be practical. Amo nang namian sang tao sa una nga why man ta komparasyon? Ano na namian kay tao sang tao kay Digong? Is because si Digong understands the basic way of life sang pigado and up to the highest strata of our government. Kaintindi si Digong sang pinamigado. Kaintindi nga to sa mga cabinet secretaries kung paano mga buhi pinigado. Ha?
kaintindi sila sang pagkaon nga binalabag, gapamahaw ka late morning, and nagapanyaga ka late afternoon, and then iigham mo na lang kag ihuragok ang imo nga panyapon? Why? That's why, cases like this, if we speak about the entirety of the government, ang problema right now, we have a president or leaders of this country, not only the president, who were born with a silver spoon and with the golden plates. Wala kag hindi kinchindi sang sitwasyon sang pamigado. That's why nga kung sugiran nilang pigado, 500 pesos kasya na. Buisit. Diba? Nga klase ka statement na. Anong hambal ni Secretary Chris Roque? Kung 2,500 makabili na kayo ng ham, makagawa ka na ng macaroni salad, makagawa ka na rin ng spaghetti, depende rin yon kung ilan yung taong kakain. Do you understand? Sang pangabuhi, sang ordinaryo nga tao, Secretary Roque? You're talking of what? You're talking about yourselves? Mabakal kita ka ham. Mabakal kita ka spaghetti, paiguon tag 500 pesos, tapos mahimo kita macaroni salad, ikaw, Secretary Roque, makaon? Will you be eating sa amo nga timpla, Secretary Roque? And for those people working in the government. That's why, ang siling naton, if wala kamo may mahimo para nga ma-stabilize ang presyo sang mga ginagamit pang Noche Buena, be truthful. Sugid ka mo tuod para hindi mainsulto ang tao. Hindi nyo pagsugiri ang pigado kay nga mas naka-intindi sila sang ginawakal nyo. You're just, after all, for praise release and press release. But you're not truthful. You are not practical. We appreciate people nga nagasugid insakto kung hindi man kon ginapangayuan estimate inang lapit-lapit sa tuod. Hindi lang nga pagwapuhon niya ang iya trabaho kag iya nga statement pero hindi matuod sa practical nga aplikasyon. That is an insult rather than a statement. Insulto niya. Direkta niya pagpag-insulto sa mga pigado. Ano pa matyagan mo sa pigado? Ido? Ano pa matyagan nyo? Sapat? Pakanon nyo sang spaghetti nga ginbutangan lang sang ketchup, tapos ginburibudan lang sang pulo ka pisos nga cheese? That's enough? Oh, come on. Makaon si Secretary Roque sina. That's why we wonder sa mga katulad sini nga agi na panugutan naton ini nga ihambal kag pagwaon sa mga tao sa gobyerno. It's as if you're lost in the wilderness. Doara kamuya sa tunga sang lasang nga waay pa mabugtawan kag natapungawan lang. Waay pa magsalalapot ang espiritu bla. Ahay, pobre espiritu man. That's why sa katulad sini, instead of ang tao bala makahambal nga, insakto na hambal Secretary Roque, at least sa imo pagka practical kag truthful bala sa estimate nimo sang pagsinalayo sa tao, makapasalamat pa. At least once in your life nakasugid ikaw sang ulo insakto. Sang sa once in your life ikaw insulto sa tao. At least ang tao, dumduman niya ka, sakto to Secretary Roque. Nga, hindi mo mabindihan ng tao dari sa dalom unless otherwise, nga nakaupod ka sa ila. Amo nang hambal nila, how to understand the way of life of criminals. Diba? Be with the community of criminals. That's why, dako nga pagpang-insulto manining ginahimo sa ato sining nga gobyerno subong. And it's as if nobody is checking them. Nobody is correcting. Nobody dares to straighten the information. Pag gusto ka pagwapuha lang imo departamento, importante sina gwapong dating. Pero instead nga magagwapo ang pagkilala sa tao, sa departamento just like the DTI,
Na-insultong tao, gininsulto mo, na-insulto sila, and they will hate you. And that includes our leaders in government for doing nothing. Ha? Di sino makaon nga ni isang good for 500 pesos. Ina ya Iloilo price. How much more in Metro Manila? Ang Manila sinimats higher pang presyo base. How much more in far-flung barangays? Plete mo sa motor panaog 200 na. Pakadto pabalik mo 400 na. Saan aabot ang 500 pesos mo? So, with all of the tawag naton siya ni pag pinagusto, it's as if sang kinawatay sa gobyerno. Hatagan pagid sang layo sa tiging statement from the DTI about the 500 pesos nga Noche Buena sa isa ka pamilya. Pamatyagan nyo sang tao, hindi lang kay gin ano ninyo ha, hindi lang kay gin insulto ninyo ha, you underestimate sang kapasidad to think logically sa tao. Gininsulto ninyo pati ang ila sininga kapasidad to think and kapasidad to compute. Ha? Kay for example, minimum wage pila nga daan subong. That's more than 500 pesos per day. Minimum wage pa lang na. Pila ang dapat nga cost of living in a day. Dari for example sa siyudad sa Iloilo, pila ang cost of living adlaw-adlaw. Buta mo sini pamahaw panyaga-panyapon mo. Cost of living pala na kaigo ang 50 pesos dari siyudad sa Iloilo? Wala. Sudan pala na kulang pa. Pila subong ang servings. For example, magbakal ikaw, baboy, one serving 60 to 70 pesos up to 100 pesos. Ha? Isa lang katao na. Pila ang servings ang rice subong? Minimum pulo sang katimo ubos dayon. Pila ang bili? Sa imo pa mahubuta mo 100 pesos, panyaga mo 100 pesos, panyapon mo 100 pesos, that's 300 pesos a day for just a person. Isa lang katao na. Ha? That's why, waay kita naga-demand sang impossible for people sa gobyerno. What we are saying is, tell us sang insakto. Hatagi ninyo kami sang insakto nga sugid. Hindi nyo pagpalapawi sugid because ang sugid nga ini para ini sa mga pigado ng 500 pesos mapaigo sa Noche Buena. Yet kahibalo kami nga mga pigado nga hindi kaigo, so you are just insulting us. Gina-insulto nyo lang kami. Gulang-gulang lang ini sa bahog iya sang baboy kag bahog mga biyan sa ido. This 500 pesos. Ha? Ano nga ba ni Secretary Cristina Roque? I-family members na kasya tong 500 pang Noche Buena, ay mom, dad, and 2 children. 3 na kompyuta, 4, good for 4, lugay na gani. Ha? Waay kaagi ni sa pamigado nga pangabuhi, Secretary Roque siguro. Ngayong 500 pesos, budgetan ni mo, tig 125 pesos for Noche Buena. Kaigo sa 4. Ha? Ang 1 kilo mo nga pansit, kaigo sa 4. That could satisfy the cravings sang pigado. Kaya nga, what we're doing, Noche Buena, we tried to skip the dinner nga meal para lang nga makasave for Noche Buena. Sino-sino yung kagi sina? Waay na nagapanyapon. Hambal sang nanay kag tatay pigado kita. Pwede sila niya karon na lang tingbon naton midnight Noche Buena. Hindi lang kita magtig-ang panyapon or hindi lang kita magpreparar panyapon. Ang sudan naton subong nga panyapon kanon nyo lang karon sa tungang gabi. Ha? I've experienced that. Secretary Roque ka-experience na. Kamo ka-experience na. That's why nga this is an insult to us nga mga pigado because laban-laban way sa kagi sa pamigado sa nga pangabuhi. And that's why this government is not so responsive para i-address sa problema because gina-insulto lang nila kita. Look, tanawa ninyo, nagakinabo subong. Instead of appeasing sang
tawag na ito pakalmahon ang balatsagon sang tanan in order that we can achieve at the very least unity. Anong ginahimo sa taos gobyerno subong? They're trying to insult a certain group, a certain person and a certain group of persons. Insultuhon pa. Mamangkot ikaw. Ano na nangatan sa korupsyon? Subong bakit napakadami ng korupsyon na nangyayari sa ngayon? Anong sabat sa imo? Sang tsimpo ni Duterte, sang tsimpo ni Gloria, sang tsimpo ni Pinoy. This is already the present. Ang mga sinanguna nga to, ang present administration, may 3 na katuig na nakalipas. What have you done if may corruption sang tsimpo ni Duterte, sang tsimpo ni Pinoy, sang tsimpo ni Gloria, sang tsimpo pa ni Cory? What have you done? Mambalang at tiway kita may nabaton ng hustisya. What have you done? Anong nahimo? Tano nahimo mo? Diba? That's why instead of offering sang olive leaf to all factions of this nation, they are trying to divide. That is not good. Sa mga aktual nga batalya lang na yung natawagan divide and conquer, sa politika lang niya kalabanan ginagamit. Diba? They're very strong. So divide them. Ubra ka da ka isyo kag bribe somebody para nga magtiwalag and then you are able to sow sang pagpangduduha sa isa kag isa agud to magbili nublag sila so you divide them and you conquer. Pero sa aktual sining pangginobierno dapat gatanaw kita nga kuntani all of these people in government should and shall dapat niyang ila sini way of communicating to us is for us to be united. Ma-unite kita, hindi kay divide further because of their belief only. We have our own belief. Paano abi kami mag-upod sa inyo if lain namon belief? San sa inyo? Offer a statement of unity, offer sang truthful nga mga statement, kag offer kamo sang practical nga mga solusyon to the problem. Kung wala man kamo mahimo, at the very least, you are truthful to your words. Wala gina pinakasimple. There are only 2 things you can do sa tao nga nasubuan, especially just like that sa manamatyan, is to sympathize and to empathize. Diba? Lain ang empathize ang sa sympathize. Mga simpatiya ka kag nagaupod sa ila sila nga kasubo. Diba? You can feel, you can empathize. You are with them. You are sympathizing. This statement offers sympathy to us. This is an insult. This empathize the feelings of the poor? No. Gininsulto mong balatsagon sang mga pigado by this statement nga impossible para iya sa mga pigado. With the 500 pesos good for a family of 4 nga maka-enjoy sa Noche Buena, nga may luto nga spaghetti, may macaroni salad, pagkatapos may ham. That is an insult. It's already 9:28 in the morning sa ato sining nga pagparagan. Diri sa palatuntunan Bullseye. We'll be back sa dugang sining mga balita kag informasyon diri sa ato sining nga pagparagan. December 1st subong. Ang aton nga ginaayo subong is road safety during the time of travel. Nga damo ang nagapinauli, damo ang nagapinakadto kundiin ang ilaman nga destinasyon. What we are calling the government right now, and sa tanan sining nga mga kompanya offering transportation services, is to check sang safety sa mga pasahero. And that is to ensure sang roadworthiness sa ato sining nga transportasyon, especially land transport. Why? Kadamo sa mga insidente na kinabo, and on December 5, we will be commemorating, dumdumunta ang pagkapatay, pilato na patay, 18-25, ka mga pasahero
sang nagburahog ang series bus sa may barangay 𝐂𝐚𝐄𝐡, Hamtik Antique. So we will be commemorating that and remembering that on December 5. That's the first anniversary. Tropang Alex, sa natabo sininga makasilig ni sininga aksidente o kon insidente. What was the reason? Mechanical error, mechanical problem. So mechanical problem equals lack of maintenance. Kung human error, that is because of maybe factors that surrounds ko nga na commit siya to. Katuyo, kakapoy, what? Overall, it speaks about kung paano gina-operate sang mga operator sang land transport, labi na ginamanalagkuan ng mga kompanya. The vans and the buses. Panay is being dominated by series bus with more than 500 units operating in the entire Panay Island. Negros is controlled by series bus gihapon, the Baliacar Transit Incorporated. Ang aton dari is to ensure nga ang tanan ginahimo sang management, ginahimo sang gobyerno, agud to mapasigurado nga nagadalagan nga mga salakyan roadworthy. Number 2, ang mga nagadala sa salakyan, the drivers and the conductors, are all ara sa ginatawag nato sa nga good mental and physical conditions. Nga, physical. Because ang base ang work, ang sistema sang trabaho base hindi kasinanto na bala. Tarios na hindi ka panawag ang driver bisan 24 oras na sa nagadala sa unit niya. Hindi sa kapanawag kay hindi sa kapahuway reliever kay nga wala sang somebody to drive his unit. Hindi pwede nga magbakante. Otherwise, wala na sa balikan nga unit. Same with the conductor. All you have to do, antuson ang imo sini nga to you. Why? I have a personal experience. Ga-drive galiko dara sa may Saraga. Dara sa may pantat da blang ribulto. Manog liko da. Ginagapang hamoy ang driver kagapangoy up. Hambal ko siya nung tuyoged. Kung naugyan na ito kag manghilamoso para bisan shorter period of time madula lang. Siya nga, thank you again, sir. Nanaog siya, dalaya, bottled water, kadto sa silikod ng hamoy. Pagkatapos, kaduha maglibot sa salakyan niya ka inat-inat lawas siya. Dula tuyo ya paspasa dalagan pagkado di syudad. So that is what we call as unhealthy working condition. So shall we are calling government agencies, the regulatory, with regulatory power, the LTO and the LTFRB, to check the roadworthiness sining mga land transport vehicles naton or public transport vehicles ta. Dari for example sa aton sa may Panay. Bilog nga Panay. Kay may vans kita, may buses eh. Dominated kita sa vans and buses. May taxi pa kita. May Grab pa kita. But we are talking about public transport. Mass public transport. Di kalabanan sinadara ka disgrasya, bus and vans. Diba? Damo pa ang pasayro nila. Look what happened to that December 5 nga nagligad tuig, nga natabo. Dito ya sa may 𝐂𝐚𝐿, Hamtik Antique, 18 up to 25 ang managlamatay. So, dari karon it's a question about somehow makahambal kita. Ang management sini is taking a look towards sa sini nga mga problema. Ano mga offer nila sa nga remedy to correct the problem? Na-identify nilang problema? Na-correct ba lang system? Because initanan lies with the management. Not only to the regulatory body of the government, the LTO and the LTFRB, but more so on the management. Why? Pagsakay ta, ginhatag tang full trust naton sa driver. Nga siya ang mag-transport sa aton destinasyon safely. Tapos hindi ka nakalabot to, lugar kalabot ang imo lawas sa imo palakadtuan na sulod dun sa lungon. Why? Subo nga daan, chimpo inog travel ini. Kaya nga, inog pauli sa mga abroad, nagatrabaho somewhere else, inog bakasyon because of the celebration of Christmas and New Year. Amo ni nga chimpo nga damo ang naga-travel nga mga tao. Let's say, may natabo pagid nga mga insidente.
in Negros, nagligal lang to November 11, miyembro sang Alas Pilipinas Volleyball Team. Patay. Ang motor nabungguan sa series bus. Rason na miscalculate sang driver sang bus. Ang ginasundan niya nga motor nga ginamaneho sa nag-birthday on his 21st birthday sang Team Alas Pilipinas Volleyball Team. Na miscalculate siya, nabungguan niya, patay. And we lost somebody who might bring pride to the Philippines. He has a bright future. Sino kanini? Barila ang apelyido niya. Miyembro sang Team Alas Pilipinas bla. The one representing us sa mga international competitions in terms of volleyball. Ha? So, na-disgrasya siya eh. So, patay. It's not his fault alone. But sang driver nga, sang bus, sa series bus for example, nga nagasunod sa iya, kay na-miscalculate niya. So, that speaks about human error. Ha? Tigin na check ini. For example, isang management. Problema sa kiti sa series liner mismo sa Vallecas Transit Incorporated, sila gani hindi ka check sa problema na kaya gilinaway man sila ka halaka, ha? Tidak ko nga negosyonan, it's a multi-billion peso business. Hindi na gilinaway man na sila nga ilaya. Ang santo nga nalagyo. Ang santo nga rada subong. Dibla? So basi because of this family problem, din nila ma-check ni. And we're calling their attention. Kaya nga, nagadamo, ang volume sa pasahero subong, nga naga-travel. Pauli, pakadto. Ang iban nga bakasyon, pakadto na. Ang iban nga pala uli, alin sa iban nga lugar, papuli sa balay nila. Anong sakyan nila? Mode of transportation. Public transport, buses, vans, and the likes. Well, dari karon atagan tani sang pagtamod bala. Isa-isahon tani ha, ang mga cases nga ini. Kaya we'll be posing for some commercials. It's already 9:37. Alas Pilipinas Star. It's a star. 𝐻𝐈𝐕𝐄 Barilia. Diskarsa ni sa Cadiz City. Si Andrew Barilia. Ga motor, on his 21st birthday, debut, lalaki mo. Si 𝐻𝐈𝐕𝐄 Barilia. Kita nyo na naghampang sa Alas Pilipinas. Tiga motor siya. Why gid kung tanawon mo why gid siya sa laing inasundan sa series mo? Whatever happens, you should maintain sa ginatawag nila sininga certain distance. Safe distance. Tantaron mo kung pila ka metros dalaganan sa amo na kadasig ang imong salakyan magdalagan para magdulog. Hindi mo pag-apiipon. Ang problema sini, kay damo abi listorado nga mga drivers mo. Hindi tanan. Parehas na one example dra. May liganes nga salakyan. And then may maliko dari sa lugar ni Paada sa plaza, pakadto dari sa police station. Maliko na siya, nagasignal na, katon mo pa kag maliko kay mo pakadto sa Aro Plaza. Kung hindi kay mo hangag na klase ka driver sina, way kagi seminar? Pagawad sang lisensya? May seminar na isang una, tunga sa adlaw ginang seminar. 4 ka oras, not the very least, yung seminar sa una. You are taught about the road safety nga mga measures. Ginatudloan ikaw sa mga road signs or traffic signs. Dapat sa ulado mo na. You are given a practical solution to a certain situation. Ang pinaka-basic na natandaan ko if you are driver of a bus with 30 passengers, nagasunod ikaw sa motorsiklo gang kasanay. Karon kon bungguan mong motor, whatever happens sa ginasundan mo nga motor, kung bungguan mo, most likely mapatay ang mga nakasakay sa motor. Pero kung likawan mo naman, mahulog ikaw sa pilasan, most likely, mapatay ka po ang 30 mo kapasahero. What shall you do? Ang ina-offer nga solusyon, hindi ini correct and actually safe nga solusyon, but you must save lives sa madamo. In short, kung wala ka naging choice, save the life sa madamo pasahero mo, 30 na mo. Kung sila, duha lang. Hindi ina
insakto nga solusyon. But if you are given choices, kung mo na ang sitwasyon karon, what shall you do? Anong himuon mo? Ha? Lumpat mo pila sa imo nga bus? 30 pasero mo patay? Posible? Pero kung bunguan mong motor, or if not, malikawan mo man pero mahagip mo, possibility, duha lang. Sa pasahero mong 30. That was a very hard problem offered by people sa LTO during seminar kung magawad ikaw lisensya. And that is always being repeated nga mga example. Paris kita mo na karon road sign. Ha? May fencing. Anong buta malon sa fencing sa ato na? Das pedestrian crossing gali abi ko sa una para ni sa mga in-check ya. Mambal nga ay instruction ni sa mga in-check ya nga naga tabok sa dalan gali kay pedestrian crossing fencing. So ini nga mga bagay, ladies and gentlemen, look, tama pa ka at a very young age si 𝐻𝐈𝐭𝐡. So this must be addressed. Number one, in order nga hindi napag-intrahan sang government agency, regulating government agency sa mga land transport nga ini or public land transport, management should do something about this to ensure, make sure nga hindi na masulit ini. Ha? Kaya kasi gasinunod-sunod di ka ginasod-asod ang mga insidente katropang Alex. Tanawan nyo ang iban nga mga public land transport nga man nagkaladisgrasya. Kabalik ang nadisgrasya to sa may Mindoro sa Sablayan nga may napatay to, damo napatay nga pasahero. May roro bus dito nga amo to roro bus to. Ang ilang franchise were canceled. Debla? Hindi lang kay suspended, canceled ang ilang sining franchise. Dimple. Dimple Star nga roro bus. May nasakyan man ang mga estudyante do pakadto sa Luzon na disgrasya man. Ang franchise, the overall fleet, gin-suspend ang biyahe. Anang franchise, gin-cancel. Amo na ka-stringent matuod. Parang pamangkot dari sa aton, for example, sa mga insidente na kainabo ini. That's already government regulatory bodies intervention. Primarily, we are calling the attention sa mga public transport operators such as the van operators, the jeepney operators, the taxi operators, and the bus operators, labi na sa series bus, to address this problem prior sa pagdinaguso sa mga pasahero siniyang vacation time, siniyang Christmas vacation. Kaya damo ang mabiyahi. Number nga we are doing this, we are doing that. Kaya pareho sini, for example, sa November 11, nga na disgrasyato si Barilia. Nga nabungguan to sa Barilia. So, mga bagay-bagay ini nga that must be addressed. Primarily, mismo sang operators, mismo sang mga naga-operate sini. Whomever man, address ini sang tinugyanan nga mga manugpalakat, o kung i-address ini mismo sa mga nagapanagya, because after all, ang nagaganar diri, hindi na nagatrabaho, ang nagaganar diri ang mga tag-iya. Teka, labot na naihan sa ilani. Kung kalabot sa ilani, anong nahimo nila? Just to correct this. Para nga malimit na ton, kung hindi man naton manikawan nga magkadisgrasya. Nebla? Basi kung galagas lang sila sang porsyentong driver. Kaya for example, kung hinang pamasahero, ginalagas mo the number of trips, kay kada trip, may incentives kada. Ranging from 50 pesos and as high as 400 to 500 pesos per trip. 2 trips ka lang, and that's 400 to 500 pesos per trip. Pero kung mamit mo pagid ang imo quota collections through the conductors, may incentives pagid ka mo nga batunon. Tiba ang iban nga mga drivers, gadasig, kay they want to meet the quota as to the trips and included ang quota up to the other incentives. Basta mo na ang kakahinabo, ladies and gentlemen. That must be corrected. That must be addressed. Number one, sang operator sa tagiya. Number two, kung hindi ninyo ini-address, regulatory agencies of the government must step in. Dapat na mag-step in, magsulod na sila
and address these problems prior sa pagdinaguso sa mga pasahero. Amo nang hambal nila, hindi na kitaya magsinabad pa sa masako nga sitwasyon because we have a luxury of time to do whatever thing that we should do to ensure sang road safety sang tanan nga mga travelers, that includes the drivers and passengers, prior to that. Tisubong pa lang nga daan, nga nagamatamat pa lang damong pasahero. So we should address this. Management should address this. Owners must address this. And dapat i-address ina, ladies and gentlemen, kung hindi ma-address sang tag-iya or operators, i-address sang LTO, LTFRB, Highway Patrol Group, and so on and so forth, especially LTO. Kaya nga, may ara sila sang power to inspect. They can conduct inspection and visit to terminals, to mga garahe. For example, sa mga buses ngayon, sa mga vans ngayon, series for example, they can conduct inspection, even roadside inspections. As early as of now. Agud to, makalikaw kita sa mas makasiligni pagid sini nga krimen or insidente or result sa isa man niya ka-aksidente because of either human error o kun hindi gani mechanical in nature, pinabayan nga maintenance nga. We cannot assure kung kaisa nga sa preventive maintenance doon madres na kay nga gakinabo kon kaisa kapin pa kon ga dinali-dali na nya okay na. Kayon ta naman sunod magbalik desertifyan kon lang nga nakaagi ini dire check up pagkatapos madisgrasya gani charge to human error. Buta mo sala na mak driver. It's already 9:46 in the morning. We'll be back sa dugang sini nga mga balita kag informasyon sa ato sini nga pagparaga diri gahapon sa palatuntunan Bullseye. Minom kita na Vision X Plus, supplemento to maintain good eyesight. Nga hindi ta pagpanugutan ay may edad agid man siya. Amo na nga nagaburo ng pananawan niya. Tinya aparios for example sa kay Senator and the late Juan Ponce Enrile. Age 101. Kabasa pa si Enrile even though with the aid of an eyeglasses. Pero kabasa pa siya. 'Di ba? So, pwede at the age of 60 and 70, iban sini kabasa pa. Nga ang iban at the age of yang age pa lang gani, way pa ka teenager kung sa damol pa sa windshield sang parola nga jeep ang ila sining antipara. Kulang na lang wiper himuon mo windshield ang antipara na kadamol. Why? It's because why tagin halungan naton matakag kulang sa suplemento. So kinanglanon ta ang Vision X Plus nga may lutein, beta-carotene, vitamin E kag zeaxanthin. Mabakal ang Vision X Plus sa suki nyo sa mga butika kag pharmacy, malapit sa inyo lugar kag sa clinic available ini sa Yes to Health Wellness Center sa iyang Building Yellow Street at tubang sang Midtown Hotel. Libre dirang konsultasyon kadto lang amo dra. May program of supplementation na gina-offer sa clinic. Upod ang konsultanta si Doc Ray Impinado. Oras sa XFM, Radio Patrol Iloilo, it's already 9:48 in the morning. XFM. Alam nyo ba na lahat ng tumutubong bukol sa iyong katawan ay 80% benign o hindi cancerous? Pero alam nyo rin ba na pag may bukol ka na sa iyong katawan na hindi cancerous ay pwede pa rin itong maging cancerous kapag mali ang ating lifestyle? Kaya iwasan ang bisyo, uminom at kumain ng tama. Sabayan sa pag-inom ng Santon Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant, anti-tumor properties na tumutulong na tanggalin ang mga tumutubong bukol sa ating katawan habang hindi pa nagiging cancerous. Santon Plus Herbal Capsule. Subok na ng marami na epektibo. FDA-approved supplements. Santon Gold Coffee Mix. Konsiyansang sumag, isa ka estudyante, kada gabi upod ko sa pagpulaw, kag pagtuon ang Santon Gold Coffee Mix. Gapa-active kag gapa-sharp sang mind. Wala acid, sakto lang ang kaisog kag katamis. Maayo sa kalawasan, kag may collagen kag glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Gawa sa pinaghalong mangustin, moringa, spirulina, garlic, plus collagen and glutathione. Santon Gold Coffee Mix. Nagkape ka na, lalakas at gaganda ka pa. Bibili sa mga butika. Xanthone at Vitamin D3. Pinag-isa na sa Premium D3 Coffee Mix. Premium D3 Coffee Mix. Pinatibay ang immune system at pinapalakas ang ating resistensya. May kape ka na, may Xanthone at Vitamin D3 ka pa. Bili na! Premium D3 Coffee Mix. Mabibili sa mga butika.
Hanap mo ba ay healthy na tea na kaya mong ipagmalaki? Mag Santon Gold Herbal Tea. Gawa sa malunggay, turmeric at cinnamon bark. Kaya napakaraming health benefits. Pinatamis pa ng stevia para pwedeng uminom kahit may diabetes. Santon Gold Herbal Tea. Dito ka na sa Health Tea. Santon Gold Herbal Tea. Sa laro, subukan natin kay liligaya. Kaibigan mo kahit saan anong oras. Madaming laro, sure ako na di ka mababagot. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, kang mabago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa ikot ng ruleta, baka mabago ang buhay mo. Yes sir, so winner tayo. Yes ma'am, so winner panalo. Sa pag-ikot ng litra, may chance na makuha ang swerte mo. Wow, gwapa ni Guro ay. Nami kutis, hamis. Miss? Ha? Oh, ma? Ikaw na? Oo, gwapa sa kun ay. Tungod ni sang Clear Skin Herbal Soap. Clear Skin Herbal Soap? Oo, Clear Skin Herbal Soap nga makabulig protekta sa skin cells agud malikawan ng skin damage kag may aray ni sang 𝐊𝐴𝐭𝐻𝐿 with virgin coconut oil. Hala, tingala ko naghuben ka. Ay oo ako paya. Kabalo kay ning Clear Skin Herbal Soap, damo man ini sang vitamin C, antibacterial na, antifungal pa. Gani para always looking young and fresh, mag Clear Skin Herbal Soap with 𝐊𝐴𝐭𝐻𝐿 and virgin coconut oil. Available sa mga butika. Ma, baklan mo man ko sina ha? Oo, baklan ta ka. Pero dali lang gid bala. Diin tagali mabayad sang tusyon mo. Oh, gali diriyo. Ay, dali na. Kating pabalik-balik lang? Gamit na ng Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa mga skin allergies at skin diseases. Isang pahid lang ng Santon Plus Herbal Oil. Ang galang kati-kati. Santon Plus Herbal Oil. Ang pamahid na all-in-one sa presyo magaan. Kung vitamin C, tandaan, Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C, ang pinakamalakas na pampalakas ng ating immune system. Tulong para maiwasan ang anumang uri ng sakit. Santon Vitamin C, ang alkaline na vitamin C. Mabibili sa inyong mga suking butika. Diet na kubuwas ah. XFM. Katropa mo, exciting! Sister Pain. Ako gali si Arjo, isa ako kapanday. Apektado kaysa ang akon panarabaho bangod sa akon nga arthritis. Kahit sakit gid akon mga kasukasuan. Maayo lang, mayara na Sister Pain. Dasig lang madula, dason ang sakit. Tuloy ang hanap buhay. Sister Pain. Tanggal ang pain. Fast and safe. Sister Pain. Symptoms persist. Consult your doctor. Bibili sa mga butika. Nagapangita ka pala sa promo nga tumpak ang premyo? Ari na ang ginahulat nyo. Santon kang XFM. Libo-libong pa-premyo. Tipuna na ang ginpabakal nyo nga Santon Plus Gold, Santon Vitamin C, Santon Plus Gold Coffee Mix, kag Turbo Dietary Herbal Supplement for Men. Kay ini magahatag sa inyo sang chance sa kapagdaog sang 3,000 pesos weekly para sa aton weekly draw and more than 100,000 pesos in prizes para sa Grand Draw. Santon kang XFM. Libo-libong pa-premyo. Magpamati lang sa imong paborito nga XFM stations para sa dugang nga mga detalye. Kung may sakit ka, di mo na alam paano gagaling, di na matagpuan. Isang subok lang nyo, siguradong lakas at sigla sa Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, buhat solid, walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit sa bawat pag-inom. Santon Plus Gold. Kapag nahuli
Sa liwanag ng araw, narito lang si ginhawa at lakas. Wala nang lungkot, wala nang pagal. Hits ka ng buhay, Santon Plus Gold. Lasa't sarap, dalay sumigla. Pagsubok ang daming ngunit walang sugat. Hirap ay iwanan, damay lakasa. Sa bawat patak ng Santon Plus Gold. Ang tibay ng katawan, but solid. Walang mahina sa bagong lakas. Gising ang buhay, walang may sakit. Sa bawat pag-inom, Santon Plus Gold. Kaya wag kang patalo sa bugso ng mundo. Santon Plus Gold ang panalo mo. Muling sisigla, babangong totoo. Sa pag-inom lagi ng Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Ako si Michelle, isa akong call center agent. Lagi na lang inaatake ng sobrang pasakit ng ulo. Pero sabi ng nanay ko, inuman ko na ng Santon Plus Gold. Ayun, inaraw-araw ko yung pag-take. Hindi na talaga sumakit yung ulo ko. Thank you, Santon Plus Gold. Santon Plus Gold. Mabibili sa mga butika. Ako si Manong June, jeepney driver. Kailangan laging alerto at bawal magkasakit. Santon Gold Coffee Mix ang kasama ko sa biyahe araw-araw. Masarap at may nutrients pa dahil sa garlic extract, moringa at soya. Feeling healthy ako. Santon Plus Gold Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Kape na may natural energy booster. Santon Plus Coffee Mix. Natural dahil walang halong stimulants. Santon Plus Coffee Mix. Ang kape na magpapawaw sa umaga mo. Kape na, gamot pa. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa inyong mga suking butika. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang suplemento na sadyang ginawa para sa mata. Ito ay may taglay na lutein, beta-carotene, vitamin E at zeaxanthin. Mga kilalang potent antioxidant na nakakatulong maiwasan ang problema sa mata gaya ng cataract, iridium, glaucoma at iba pang problema sa mata. Vision X Plus. Vision X Plus Soft Gel Capsule. Ang suplemento na sadyang ginawa para sa mata. Mabibili sa mga butika. Premium D3. Ang bagong vitamin D3 na mayroong VCO at moringa oil. Premium D3. Para bumalik ang bagsik ng pagkalalaki, mag-Turbo Dietary Food Supplement for Men. May taglay ng maka, pampalakas ng libido. May taglay din na klavo huwaska, pinakamatinding pampalakas ng katawan. Turbo Dietary Supplement for Men para sa mga lalaking tigasin. Hando mo bala ang maputi nga banit kag makinis nga kutis? Gamit sang Santon Plus Herbal Soap. Ako po si Norma Oda, taga Sibalom. Dati, ang pinoproblema ko yung underarms and then yung an-an. Mula nung gumamit ako ng Santon Plus Herbal Soap, pumuti na rin po ang aking kilikili. Nawala na rin yung an-an. Santon Plus Herbal Soap. Barato na, epektibo pa. Mabakal sa malapit nga butika sa inyo nga lugar. Santon Plus Herbal Soap. Kung mamati ka sa XFM. Sang una, wala kumayo may nabalaan. Kung mamati ka sa XFM. Sang namati ko sa XFM, nabalaan ko ang meaning sang social distancing. Ari ka di, pero ang nobyo mo, ara sa iban. XFM. Patropa mo! Exciting! Sister Pain. Ako si Heidi, retired teacher. Madugay ko nagiginaan to sa akong cervicalgia o pagpalanakit sang akong nga liog. Ang sister pain gid ang sandigan kung sobra gid kasakit. Batya ko gid bala ang epekto. Sister Pain. Tanggalang pain. Fast and safe. Sister Pain. If symptoms persist, consult your doctor. Mabibili sa mga butika. Mga katropa, exciting! XFM. XFM. Vibration. I just feel it all the time. Oras sa XFM, Radio Patrol, Iloilo, alas 9:59. Oh, daway lang dugay ba? Time check na dulong sa inyo sang Windsor. Play and win sa windsor.ph.
Good morning kay Randy Losada kag sa pamilya Loreno dara sa barangay San Gregorio, Lambunaw na nagapamati diri sa XFM kag sa Lambutuda, Lambunaw Tricycle Owners and Drivers Association. Sa kay Mr. James Bunda Sr. Sila nga grabe sir ba? Paano ta mapaigong 500 sir? Nga budget panghanda pagkatao sa aton manunubo sir. Ang budget gani guro ni DTI na 1,500 a day sa pagkaon. Ato na budgeton 500 bo ihawan kita ni guro kaon sir. Ngin makaluluoy man sa aton gid katama pigado gid. Sir, nagdugang na gid bala problema. Dalayawon gid ang mga maalam sa gobyerno. Amo lang gid na sir, salamat gid halong and God bless you and your family sa XFM, salamat gid. So amo na gani ang nasiling naton nga ang mga katulad sini it rather resulta sini nagakinsulto kita rather than let sila mismo ang magbulig nga maintindihan naton sila because dako imposible na nga 500 pesos in a family of 4 mapaigo mo for Noche Buena. Mambal nga ti makaigo matodi ang pamangkot sina makaon yo. Kamo bi pa kanon. At 500 pesos in a family of 4. Lutuan ta kamo 500 pesos, papaigo ta. Ang pamangkot makaon kamo. Namit man pagkaon ninyo, namit man paramila ninyo at 500 pesos in a family of 4 nga Noche Buena. Kung hindi ka mo kauyon, be truthful sa inyo nga estimate based on the cost of living. Hindi nga sugiran. Ay, tani. Kay hambali Mr. James Bonda Sr., sir, matsyag ko bala, halin pa sa nagligad adlaw nga total sang kung anong makaigo sa 500 ni Secretary sa DTI. Nagdugang libog ka ulo ka tao. Instead of patawayon mo ulo ka tao, kay kaigo nagli 500, yagin tagaan mo pagin libog. Tagaan mo pa problema ang tao mag-compute. Paano pa igoon, abi? Ni Secretary Cristina Roque na sa DTI ang 500 pesos in a family of 4. Pwede ka igo kung sa igo ang pamangkot sinis kanon ni Secretary Roque kung lutuan siya sang pigado sang 500 pesos nga worth. Way panalabot ang bilis ang plite sa tricycle kag sa jeep Ang 500 pesos kulang pa na magabaw kapag ani. May ara na makaigo. For example, pansit ang pamangkot sina makaon Secretary Roque. Sang sabor niya. May makaigo spaghetti sauce nga wala meatballs Pagkatapos butangan mo lang para magpula-pula, pagin butangan mo lang ketchup. Makaon Secretary Roque. Ay pamangkot sina, kung makaon man siya, ganahan man siya magkaon. Sa kay Kagawad Rodrigo Montaño na sa Kalaparan. Good morning, Kagawad. Kamusta na dang Kalaparan? Ang bali Mr. James Bunda Sr., sir, wala na nakapang-grocery si Secretary Roque, sir, ay. Hindi siya makaintindi sang pigado. Amon na ang gusto naton Inang maka-empathize sa aton sitwasyon ng mga pigado. Bisa na mo na lang ginanghimuon sa gobyerno, abi. And maghambal, abi, nga we're doing this, we're doing that, but we empathize with you. Ang pag-empathize sinis aton, ang pagpakig-upod sa aton is that, ang pag-intindi niya. Nga naintindihan niya ang pagsinalayota, kag nakaintindi siya sang pangabuhi sa mga pigado. Hambal ni Mr. James Bunda Sr. Pagit niya, sir, pabadyeto ng pigado kay kawaton sa iban sa taga-gobyerno, minilyon kag trilyon, bilyon. Amo ng problema Ti, nalabutan ta ng kinawatay sa simple nga 500 pesos nga pang Noche Buena, good for family of 4. Insulto nga dako pagit sa mga pigado Ang pigado kinapaigo-igo kag paiguon lang dapat ni Secretary Roque hambal niya 500 pesos sa pang Noche Buena pagkatapos ang nangawat siya binilyon sa kay GLC Caro, pero kung waay digid Sir Josil, pwede na mabatuan ng 500 O kung waay na gid Amo na gani nga hindi kita dapat paginsultuhon sang tao sa gobyerno. Dapat hatag sila sang pinaka-practical sini nga sitwasyon and bangin truthful bala. Practical. Hindi nga mambal makakaon ka mo spaghetti nga why man na meatballs de bla. Ikaw una kaon if ganahan ka man. Sa usual nga pag sinalayo kung kumpletuhon mo for example fruit mix nga why ka nagasimpon sa iban nga prutas ka tropang BJ? Nasimpunan mo pa na apple. Dibla? Nasimpunan mo pa na piras.
Nasimpunan mo pa na lubi. 500 pesos mo good for isalad. Baklan mo pa lubi. Baklan mo pa apple para magdugang-dugang. Mayuna man mo, sumod man, mag-usap sang ara lang sa suludlan nga tanan niya fruit mix na or fruit cocktail, butang mo. Pagkatapos butangan mo lang sang butang mo gani na. Ang ginagamit niya kalamay, hindi kalamay ha. Condensed milk, tapos butangan mo sang all-purpose cream, butang mo sang cheese, amo lang gina. Mayuna man na. Nasimpunan mo na kalabanan buko kag amo ng prutas nga duha masami ginasimpon ang piras kag apple. Parang at least may usap-sapon ka man bla. Ambal ni RV Chris Casiris, good morning sir. Good morning also. Sige sir mayaman si Kroke, kita ya imol, lala na gid sir. Amo ng problema kay ti bisan imol lang kita, kay hindi pa man kita sa pagbudget sang aton sa niya kinanglanon. Amo nang nakasiling kita nga makaluto ka 500 pesos pang Noche Buena, isa lang kami no. Pero kung ipreparan mo salad, ham, kag spaghetti, no gay na gani. Diin mabakal si Secretary Roque para sa mga imol. Ngang 500 pesos mo na kulang gani na sa isa ka tao. Galing kiti way man ang nasiling nga dapat mapabusog-busog kagin no. Makaigo man lang ko ng 500 pesos mo. Di okay na. Isa ka platito nga salad, isa ka platito nga ganini nga spaghetti, pagkatapos 4 ka panit nga ham. Pwede na igo 500 pesos. Tapos iinom mo lang, baklan mo lang piso nga ice, inom ka lang cold water. Hambal ni Lucille, kapyo, kung pigado, kulang budget, hindi mag-Noche Buena, kamahal tanan balaklon. Bisan Bombay daw bili na sang kilo karni sang baboy, amo gani. Panakot pa lang ulam na ang bili. Pila gani kilo subong sang Bombay 180. Tunga na sa lechon manok kang 180 mo na, sobra pa. Basi sobra pa 180. Isa ka lechon manok na Bombay pa lang. Panakot pa lang, ulam na ang bili. Sa kay Randy Losada at Ropan Josel, ano balon, baklon mo ka 500 nga ran? Pamasahe lang randik namon. Kita kay Randy, 500, pamasahe lang ko na. Tistingin nyo sa kay sa single o kon tricycle, halin kas Banwak Lambunaw, pakadto to sa San Gregorio. Da sa may walang dampibla. Pila plate subong rande. Pakadto do sa San Gregorio. Masulod ka pa na. Tuway tanan na gani giniisip. Ambal ni Lucille Capio ay insulto gid sir sa aton nga pigado. Bakal na lang pack sang instant spaghetti, pagkatapos paryos ang instant noodles. Ate, pwede man siguro ang noodles imoon ta spaghetti style. Butangan ta sauce, butangan ta gamay nga meatballs, butangan ta ketchup, butangan ta cheese, butangan ta all-purpose cream, pagkatapos mahambal ka chalap. Debla? Mahambal nga noodles na spaghetti. Why na galing ta tiyempo sa ato sa nga pagparagad is already 10:08 in the morning. Time check inadulong sa inyo sang Arena Plus. Sama-sama sa Arena. Download Arena Plus now on App Store or visit arenaplus.ph. It's Turbo Time, Turbo Dietary Supplement for Men. 30 minutes before ang loving, mag-Turbo Dietary Supplement for Men. Amoning kinanglanon sa malalaki, may pamangkot kay gahutik gid sa aton kung kay sablas niya tikon sa babae, sir, pwede man. Pwede gid Inaya kon ikaw ya agresibo ang babae, hindi. Pero kalabanan, sugid man lang iya sa lalaki, pero pamangkutan niyo bla partner niya, pati ka na. Sila nga mangayo isa, hambalon niya pa ka nga, santo nga lang anay, balikon ka naman buwas ang santo nga. Diba? So, sa mga lalaki, 30 minutes before loving, sa babae pwede man If you want really nga mangin agresibo, both of you, 30 minutes before ang loving, mag-Turbo Dietary Supplement for Men. Mabakal sa suki nyo sa butika kag pharmacy. Ang Turbo Dietary Supplement for Men, available man ini sa clinic sa Yes to Health Wellness Center
sa iyang building, Yule Street atubang sa Midtown Hotel. Libre dira ang konsultasyon. Ha? Sa kay Randy Lusadas niya 140 back and forth. So tigsti 10, 140. Ti 140 na nga daan plate pakadto ka sa San Gregorio Lambunao. Kay ti magi kada sa Bangga Inas tawag nila Bangga Ingka ba? Agi ka pa da sa ginatawag nila Tisok. Tarang Hawan. Tapos madiretso ka sa Danbanwa Bonbon no? Nga area. Tapos diretso ka to sa Bangga Kabugaw. 'Di ba? And then walang San Gregorio, walang. Ti 140 back and forth. Could you imagine that? Buhinan mo pa sa 500 mo. Mangumpra ikaw. Galing ka tiway manabahambal nga dala plite. Budget lang kuno iya pang Noche Buena. Ti that 500 pesos pwede gani ka luto. Pwede kung sa pwede. Pamangkot sin makaon si Secretary Roque. Thank you for joining us and for listening. There is sa XFM Radio Patrol Iloilo. Salamat gid sa kay Mrs. Vivian Chin Inserto kag kay Migota Ferdinand Nonoy Inserto. Good morning and thank you for listening. And also thank you for listening sa aton gid sining suki man niya dara sa Barangay Sambagharo. Sa kay Mr. Ed kag Mrs. Hera Crescencio. Good morning gid and thank you for listening to both of you. Enjoy your stay dari sa Iloilo. Awan na ginasiling nila nga after all, just enjoy life. After sang bira-bira nga pagpangabudlay sadto nga mga tinion, it's already time para nga mag-enjoy life kita, di ba? So sa kay tawag na konsini kay Nanay Hera kag Tatay Ed dira sa Barangay Sambagharo. Crescencio Ed Crescencio kag Hera Crescencio, thank you for listening and enjoy your vacation. Enjoy your stay dari sa siyudad sa Iloilo. Sa technical side, upunta si katrupang Alex Saspa and katrupang BJ Serada para sa XFM 100.7 Radio Patrol Iloilo. Ako naman si katrupang Josel Banias, XFM News. XFM. Mga katropa, excited!